Oy, magasiling ang Diyos magapakamay sa tuntanan, mag-aayogid sa madamo ninyo nga balatian. Impormasyon sa ikaayong lawas. Programa na nagbibigay ng tamang kaalaman tungkol sa karusugan, mga health tips at health information. Alamin mula sa ating mga eksperto na mga alternative medicine doctors na pinangungunahan ni Doc Ramil Uy. Impormasyon sa ikaayong lawas. Pag may tisi para aron mo aptika. Pag may tisi mo tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo barato na o pipig-ibo pa. Tungod ang may tisi alkaline vitamin C mulawas aptik pirmi dili nakakapuyon tungod sa may tisi. Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. K5 News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin nais marating sa bawat busis na maririnig. Pag-asa at tuwa ayong mababati. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Ang News FM. Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Balik ng drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampiyon na istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Kampiyon na radyo. K5 News
FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Isip mo oras sa Pilipinas, alas 9:34. Ang oras, builog nang iradulong sa inyo sa kalwansang Klinika DTX 500, the superior antioxidant. Kagbuilog man nga ginadulong sa inyo sa kalwansang Klinika D3 Bio, the antiviral, antibacterial specialist. Kagsubuman ginadulong sa inyo sa kalwansang Mighty C, the alkaline-based ng vitamin C, extend food supplement for men, kagsang Klinika DTX Coffee Mix. Nakakafe ka na, nakadetox ka pa. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one. Ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. K5 Night Watch. K5 Night Watch. Programa nga magahatag sang pinakaulihing nga mga balita kag mga hitabo sa tion sang kagabihon. K5 Night Watch. Night Watch. Ang inyo tagabantay sa tagsa kagabi kag karon ang inyo anchorman kag K5 June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. Night Watch. K5 Night Watch. June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Night Watch. Night Watch. June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Night Watch. K5 Night Watch. June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Night Watch. Night Watch. June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Night Watch. Kaliwat, maayong gabi na sa inyo tanan. Maayong gabi sa bilog nga Western Visayas. Mayang
Ang gabigid sa aton nga makauturan sa 180 ka mga barangay siningaton syudad sa pito tanan ka mga distrito. Sa mga taga-distrito sang Lapos, Lapas, Haro, Mandaluyong, Mulo, Arevalo City proper. Kag sa aton man tanan nga mga taga-Palamati sa 42 ka mga banwa. Kag isa ka component city sa bilong probinsya sang Iloilo. Kag sa mga kaiping man nga mga kaprobinsyahanan kining aton pinalanggang probinsya. Sa mga taga-probinsya sang Guimaras, Negros Occidental, Capiz, Aklan, kag Antique. Sa mga taga-Romblon, Ormoc, kag Masbate. Lakip na sa mga taga-Isla sang Palawan, Mindanao, Cebu Island. Kag sa kutob sa marabutan sang aton nga pagwaragwag. Sa inyo tanan mga ka-K5, mayong gabi na. Welcome na diri sa aton nga pagpangaragad sa palatuntunan K5 Night Watch. Sakyan mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangaragad. Duwat kita nga magatalakay na sang pila ka mga dalagko nga mga issues, mga top stories of the day. Sang balita lokal, nasyonal kag international. Mga mainitinit ka nagabalingaso nga mga issues nga aton pagatalakayon para sa subong nga gabi diri sa aton nga pagpangaragad. Sa kinandan, mangin kaupon man aton karon ang mga balita na kag information halin sa aton nga mga K5 Patrol reporters. May kang tanan sa ilang maratipo na nga mga balita sa sunod sang 24 oras. Pod naton karon sa patrol K5 Aaron Lloyd Rifoyo, pod man sa aton piloto K5 Ramilo Palik. Samtang mangin kaupon man aton karon mga pila ka mga tipon man nga mga balita kag information. Nagikan sa aton nga mga K5 beat reporters. Nagikan sa City Hall po naton si K5 Jenny Kauyunan. Nagikan sa Iloilo Provincial Capitol po naton si K5 Alex Escalante. At subuman bilaman ka mga natipon nga mga balita kag information kalin sa kay K5 Kim Kaluyo kag K5 K5 Karen Badilla. Sa kinandan po naton diri sa technical side K5 Andre La Pastura. Aton nga news center po naton si K5 Sunny Punay and K5 Joy Apin. Sa kinandan ako naman ang inyo K5 June Alojado Capulo. Nag-welcome gid sa inyo tanan-tanan sa aton nga pagparagan mga K5. Today is a Wednesday, February 19, 2025. Kapit sa 19 na kita subong edisyon diri sa ato sining nga pagpangaragad diri sa K5 Night Watch. Nagkaroon ka mga balita ka informasyon, mga dalagko nga mabalita ka informasyon na aton pagatalakayon sa subong nga gabi diri sa aton nga pagpangaragad. Ay kamusta na kamuda? Kabilang gali sa ato sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati, most especially sa ato sini mga kauturan nga mga pamati na sa mga tanan nga mga tricycle drivers, taxi drivers, sa mga modernized jeep nga pamati man diri sa aton nga pagpangaragay sa tanan-tanan nga mga private vehicle drivers. Samtang nagapalauli sila sinintag sa mga puluyan, drive sila sining masalakyan, nagamonitor sa 88.7 A5 News FM Iloilo. Kasam sa aton man nga mga kauturan nga mga pamati man, mga especially sa aton nga mga tagpalamati sa mga nagaupod sa aton nga Facebook page A5 News FM Iloilo Digital 88.7 Digital. Ayong gabi gid sa inyo tanan-tanan ha. Daw nami subong ang paningkay-singkay sa aton Facebook. Hanap pa nata sa programa daw kadamo naton nga mga followers so. Daw mamaguhan man ta ba. Why guro violation page tay. Hindi ta na pagmunuhon base karon man. Munuhan para ni Tiyoy Mitch. Ano bo naman na karon. Maglabot pa ta karon mga 200 o 300 base kon balik na digulpi sa 50 blaw. Daran nga daan ning Tiyoy Mitch. Ala sige. Kamusta na kamo da sa ato sining mga pinalangga nga mga tagparamati? Ayos lang kamo, Ang inyo sining
nakapanyapon na kamo. Sa mga nakapanyapon dati, hunay-hunay na kamo da. Samtang nagapanyapon pa kamo o nakapanyapon na. Sa mga wala pa nakapanyapon, tiya matamat ng kabudao, gabi na So sa alas 11 pasado na, alas 10 alas 9 pasado na Pit na lang kita alas 10 tama na mo panyapon kay parang at least matunawan pa kamo kung magtulog kamo. Labi na sa mga may edad-edad na mga kakifam, nag-edad mga 40 pasaka. Labi na gid mga nag-edad 30 pasaka. Obi pag panyapon kamo tiprano. Parang ang inyo sininga kwan, ang inyo balang mga kinaon, matunaw nyo pantis kamo magtulog, mga ka-K5. So sa ato sininga pagpangalagan mga ka-K5, kamusta na kamuda? Dari kita sa aton nga mga pila na ka mga headlines nga aton pagatalakayon, mga balita ka information. Dari sa ato sininga pagpangalagad. Pero karon dugay-dugay ti pamatian taman ang latest weather report nagika sa aton nga local pag-asa. Kalakip na ang citizenal report nagika sa aton sila nga patrol with ka K5 Aaron Lloyd Refuyo. Dari kita karon sa aton nga mga headlines sa mga balita lokal. Sa kapulis ang napilasan matapos palukpan sang subject sa ginhiwat nga drug bypass operation sa barangay Trapitsi sa Banwasang Uton. Subong nga gay lamang nga gabi. Standby ka mo ha. Ay may mga follow-up report na karon ato sila nga patrol na padulong sa mga lugar sa diin natabo ining pagbato sang isa ka subject sa drug bypass operation. Subong padayon pa kuno ang negosasyon dito sa lugar. Kaya ang report kay impormasyon natapos nga naghimo sang drug bypass operation ng aton nga mga pulis. Nagnabalaan sa sining subject sa bypass operation nga pulis galing iya sining nga ka-transaksyon. Ang ginimo niya mga ka-K5 ginpalukpan niya ang sining nga pulis. Pagnanan nga naigo ginang pulis nga ini mga ka-K5 no. So ita pamalaan ko sa din dapit ang igo sa biktima nga pulis naton. Pero ini siyang gindala na diri sa ospital sa syudad sa Iloilo. Samtang ang subject nagsulod ini mga ka-K5 sa ila sila nga puruyan ka magpanirado ka magpanago. Nga sa diin may ginauyatan ini nga armas among gingamit sa pagluthang sa sining membro sang Philippine National Police. Nga amo ang nangin ka transaksyon niya sa ginhiwat nga drug bypass operation mga ka-K5. So standby kamo sa aton nga mga pinalangga nga mga tagparamate ay subong padayon pa ang negosasyon sa ato sining nga mga pulis. Sa sining subject sa drug bypass operation ay ara subong sa sulod sila sining nga puroy nagapanago. Standby kamo dugay maghahatag ka maga-report live ang ato sining nga patrol direkta sa area sa may barangay Trapitsi sa Banwasang Uton sa diin diri ginahiwat ang drug bypass operation kag ginanegosyar karon ang suspect nga mag-surrender sa ato sining nga mga kapulisan mga ka-K5. Standby kamo ha. Mga chimpo ni Tatay Digong nila balaban to gaplak na nimo. Mga chimpo Digong ni nga si Digong abing presidente alaban-laban subject ni nga nagbato mga ka-K5 laban-laban to gaplak na ni. Galing kay subong wala pa standby sa ato sila nga mga tagparamate ha. Ato makauturan ka ato na karon nga pagatalakayon diri sa ato sila nga pagpangalagan. Samtang sa iban pa naton nga mga balita, iban pa naton nga mga headlines diri sa ato sila nga pagpangalagad. Sa kapulis ang napilasan matapos ginpalukpan amo na ni gali no. Sa ato iban pa nagin nato sila nga mga headlines mga ka-K5. Pripado nga salakyan kag motorsiklo nagbungguanay sa Banwasang Uton isagid ang kritikal. Uton mangyapon ay nano ni nga puro lang tanan ni Kuanaw. Puro ni ba sa Banwasang Pututan gali niya isaw. Nano ni nga daw puro ni tanan out of town nga ato sini nga mga balita Ari diri kita abi sa syudad. Iban pa naton nga mga headlines mga ka-K5. Sa syudad sang Iloilo City Government hindi pagpahanugutan ang DPWH nga magpatindog sang building or mga buildings sa duta sinikon wala sang consent gikan sa syudad. Grabe nga ginago ang classic balita no. Grabe nga hinaslo no.
ng binuang blang klase ka kuno binuang balang klase ka utok ka no. Binuang klase ka utok sang pulburon. Sang sining mga politiko nga dira gauyat subong sa syudad. Walang tawa nyo bala? May mga proyekto nga inog patindog ang taga DPWH para diri sa syudad sang Iloilo. Mga ka-K5. Gusto yan ni Mayor Jerry Treñas nga dapat may pahanugot sa taga city government. Ang ini nga mga proyekto dapat ang taga city government among magahatag sang pahanugot kung bala kinanglanon nga ipatindog man ini nga mga proyekto nagikan sa syudad. Hindi bala? Kung may pahanugot sa syudad, pero kung wala sang pahanugot, hindi ini pagbatunon, hindi ini pagipahamtang, kundi ginagong klase ka utok. Ginaga utok mga ka-K5, utok pulburon sa mga taong kapulungko sa syudad. Dapat sini hindi bala dapat pasalamatan pagani naton ini. Kaya gini nga mga proyekto haliman ni sa gobyerno, matyagan guro ni Mayor Jerry Treñas ang syudad sang Iloilo, ang syudad sang Iloilo, matyagan niya do siyang tag-iya. Amo giman iya pamatyagan. Kapang lantaw ya sang syudad sang Iloilo mga ka-K5 daw siya tag-iya. Kay nga pagusto saya kung ano nga proyekto ang ibutang diri sa syudad mo. Kaya for example, ang gobyerno nasyonal abi may ipabutang abi nga mga programa ka mga proyekto di sa atong syudad. Kung wala kuno pagpahanugot sang syudad sang Iloilo, hindi siya magpasugot nga ipahamtangan kag butangan sang proyekto sang taga DPWH dire ang syudad sang Iloilo. Hindi ko nang magkabenepisyo sina mga pumuluyo, hindi na iya gusto si Mayor Jerry Treñas. Ang iya gusto ya kung ano yang gusto yang ibutang dire, amo na gusto ya nga amo lang na ang inutangan abi nga mga kwan nga mga merkado. Gusto ya mangutang para sa mga merkado ya. Ang mga plaza ya pa kwan niya panamion niya tapos utangan niya. Tapos kung ano ang gusto yung mga proyekto ipabutangan niya pero pangutang man lang ang pangutang obraya. Tayo tani bala ko nga pamutang mo din ang mga proyekto bla. Inabalang wala man inutangan bla. Ay nabalang hindi mag-inantos ka mag-abaga nga to sini nga mga pumuluyo. Tayo tani bala nga sa kabuisit nyo. Tayo tani bala ko ng inyong ginautang dire. May tani bala kung kamo mabayad daw pero mabayad kami magyapon nga mga pumuluyo. Ipapasaan nyo magyapon sa amon. Pinagi sa pagpataas ang real property tax. Ani a klase ka didiskarte sinasato sini nga syudad siguro daw. Sus Maria Ihunis di garapon ni Santissima. Kung pwede lang kay 500 nga maliwat ang filing sang Certificate of Candidacy. Kung nami mag-file sa pagka-mayor sa syudad. Isit nga klase kapang gobyerno ni ato sini nga syudad sing Iloilo yaman. Hindi mo kita sinaman. Yan. So istoryan tala karon mga ka-K5 dire sa ato sini nga pagpangalagad. Samtang sa ibang paginaton nga mga balita, sa ibang nga mga balita nasyonal or mga balita lokal. ABC President Irene Ong suportado ang lihok nga pagpanapik sang poster sa mga or sa mga proyekto ni Congresswoman Jamjam Barunda nga wala pamahuman. Wala tapikin nyo da. Gusto nyo pati mga itsura nyo ipangtapik nyo da. Way gina problema. Sus Maria Ihunis di garapon ni Santissima Gusto nyo ang inyong mga kwan bla, ang mga itsura nyo bla. Inyong itsura, higta nyo itapik da. Kabit ka mo da. Unaha da sa Irene. Gusto niya bitayon sa suli da, pwede pa. Upod silang mayor niya, kagsang kwan, kagsang isa ka OJT da. Lupod ka mo da. So istoryahan tala karon mga ka-K5 diri sa ato sini nga pagpangalagad. Samtang sa iba pinaton nga mga headlines diri sa ato sini nga pagpangalagad. Congresswoman Jamjam Barunda wala sang kalain sang buot sa mga nagapangtapik sang posters sa mga proyekto sini nga wala pa matapos. May ikalain sang buot muna kay Manti ang ina nga proyekto mga ka-K5 para man sa mga pumuluyo. Yan ang manabi karon kay araw kabati ka muna hambal Mayor Jerry Treñas nga hindi pwede nga patindog sa mga proyekto ang taga DPWH diri sa aton sa syudad sang Iloilo. Kung
wala sa pagpahanugot sa ato sini nga syudad. Mga ka-K5, kamo na gani. Gusto ni Mayor Jerry Treñas siya nga siya lang niya makapagusto da kung anong ibutang niya di. Kali ka daway man sa mga proyekto nga mga manami di. Ano mga project sining mga manami man? Nang mga inutangan nga mga kwan nga mga city hall nga pila na katuig way gyapon mahuman. 3 na katuig way gyapon mahuman. Pinang tindog ya nga mga kwan. Ginpatindog ya kay gimpangguba nga mga merkado diyo. 3 na katuig mga ka-K5 daw way gyapon tinahom-dahom. Base kung dugangan niya pag inaliwat utang kay kulang guro sa inog patindog. Kasi kung kulang pang mga kwanblay ino gasto, that's why utangan niya maliwat para nga mapahuman pagit. Abo, tanaka mo. Gayin na gani, tada. Istoryahan tara karon mga ka-K5 diri sa ato sila nga pagpangalagad. Samtang ginapropose nga government center nga tukuron sa Santa Barbara, Iloilo, mangin bukas sa private sectors para sa commercial venture. Mga ginaistoryahan niya sa may probinsya, mga government center na yawa. Diriya sa ato sa Sudat Iloilo ay ginapunggan pa ang pagpabutang sa mga kunano nga mga proyekto diwa. Ilang tawag bila kunano nga klase na mga ka-K5. Yan tara karon diri sa ato sila nga pagpakaray samtang sa mga balita nasyonal. Ato sila nga mga headlines nagikan sa balita nasyonal. Vice President Sara Duterte nag-file sang petisyon sa Supreme Court nga naghahangkat sa impeachment complaint sang House of Representatives. Samtang Presidente Marcos ginpirmahan na agod nga manginlayi ang hagna sa paghimo sang 3 katuig nga termino sang PCJ Commandant. Mga ka-K5, so kampiyon kampiyon. Yan tara karon diri sa ato sila nga pagpangaragad samtang sa ibang paginaton nga mga balita, crime rate sang Pilipinas nagnubo sang 26% suno sa Philippine National Police. Nagnubo ang crime rate pero nagtaas ang politika na damo ng illegal nga droga. Nagdamo-damo ang shabu. Sandili ka magkadto subong damo shabu. Ilabi na gid diri sa Sudat sa Iloilo, ang shabu diri daw halos hindi maagwanta mga ka-K5. Yan tara karon diri sa ato sila nga pagpangalagad. May gabi gali dira sa Aluhado family dira sa may Lapas sa barangay San Nicolas, Lapas. Ilabi na si Jongjong Aluhado Printe. May gabi kagsubong man natamyaw tama na nga to sini nga mga kauturan nga to sini nga mga tagpalamati dira sa may area sang mga mga leaders sang Team Sulong Gugma, mga leaders ka mga coordinator sa barangay sang distrito sang Haro. May gabi sa inyo tanan-tanan. Salamat gid sa pag-akomodar sa amon, pagpakigupod sa paglibot-libot sa mga kabarangayan, mas especially sa mga taga barangay Seminaryo da, sa mga taga barangay Desamparados, kag sa mga taga barangay L98, L98, tanan-tanan nga mga taga area sang barangay San Roque kag barangay Lupisayna dira sa may distrito sang Haro. Good evening sa inyo tanan-tanan. Thank you so much sa inyo sila nga pag-akomodar kag pagpagigupod kag sa mga pagpalangga sa mga grupo ng Team Sulong Gugma. Thank you so much. Ayos. Samtang sa ibang paginaton nga mga balita kag information, sa ibang pa nga mga nalagko naton nga mga balita kag information, mga ka-K5. Aton karon nga plastar pagiring iban sini nga mga balita kag information, lakip na ang iban pa nga mga balita plastar naton diri sa ato sini nga pagpangaragan. Dili lamang sa K5 Night Watch. Ang mga balita ngayon na batian na buylog man nga ginadulong na sa inyo sa kaalwan sang Klinika DTX 500 na superior antioxidant. Sa ato sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati, may mga ginabatsyag kamo bala nga nga pamalatian, most especially sa ato sini mga kauturan nga may mga problema sa diabetes, hypertension,
diabetes, hypertension, kag ilabi na gid kag labaw sa tanan ng inang cancer ba sa kadelikado gid no. Ang mga naga-suprer sa mga baratian, mas namigi kung marikawan naton ang inang sarcoma, ang cancer mga kaki-5, labi na ining sarcoma cancer mga kaki-5, kaya mo ini ang tumalaksahon nga sahi isang cancer. Pero ini mga kaki-5 ang mga pinakabudlay bulngon kuno nga klase sang balatian, ilabi na gid sang cancer, ilabi na kung late stage na ini. Actually duha ka klase mga kaki-5 ang sarcoma cancer, isa ini among soft tissue sarcomas kag ang bone sarcomas. Halos 60% sang sarcoma ang nagatubo ini sa kamot o sa tiil, 30% sa tiyan, kag 10% naman sa ulo o kon sa liog. Mga pila ka mga factors kung nga nagapataas ang risgo sa pagtubo sang sarcoma sa aton nga lawas. Mga pila sini ka mga factors amo ang mga masunod: history sang radiation therapy, chemical exposure, malawi nga paghubag sang parte sa ato sini nga lawas, genetic disorders, kung may ara sini nga family history sang cancer mga kakipay. No? Ang mga usually nga mga sintomas sang sarcoma amo ang mga masunod: pagsakit kapag hubag sang aton nga tiil, kamot, balikawang, likod, tiyan, hindi magiho nga joint, kag hinali nga pagkabali, sang tulan, bisan wala sang rason. Gani, likawan ang sarcoma kag iban pa nga sahi sang mga cancer, kag mga pamalatian diri sa ato sini nga lawas. Labi na ang diabetes kag hypertension, kag sang mga nagkalilain nga sahi sang cancer. Kinanglan mag-inom na kita sang Klinika DTX 500 kag Mighty C adlaw-adlaw. Amo ni siya ang tinatawag naton nga Power Duo sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Nga kinanglan naton nga mag-inom sini sang Power Duo sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Be protected from diseases. Take the Power Duo of Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Nga aman kay ang Klinika DTX 500 mga ka-K5, ang puno ini sang anti-carcinogenic properties. Agod nga punggan ang pagtubo sang mga bukol sa aton nga lawas nga naga-cause ini sang cancer. Masaligan man ang potency sang flavonoids kag mga polyphenols nga halin sa disugar sugarcane extract sang Klinika DTX 500 batok sa pagdevelop sang cancer. Ang Mighty C naman ang isa ka alkaline vitamin C, ang kampyon nga immune system mediator nga nagapakusog sa immune system capabilities. Agod nga patyon ang mga nagkalaguba nga mga selula sa aton nga lawas pinagi sa apoptosis bago pa man nga magmutate ini kag mangin kanseros. So hindi nyo na paghulata pa mga ka-K5 nga magtubo ang bukol-bukol sa ato sining nga lawas, proteksyonan ang aton kaugalingon. Klinika DTX 500 kag Mighty C adlaw-adlaw naton nga pagaimnon. Ang Klinika DTX 500 kag Mighty C mabakal ninyo sa tanan nga mga butika malapit sa inyong lugar, kag lakip na mga ka-K5 sa Shopee o hindi gani pwede man kamo nga magkapadulong gid sa tanan nga mga Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Oy. Pwede ninyo makuha ini kung mabakal dira sa may area sang Salvacion Street, Corner A, Pani Street, Barangay, Poblacion, Pasay City. May ara kita dira nga clinic sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. May libre ina dira sila nga konsultasyon mga ka-K5. Subong man dira sa Kusmart mga ka-K5 sang Banwa sang Kalinog. May ara man dira kag ini siya ang may libre man nga konsultasyon. Dira man sa may Orbi Street, Barangay Baybay Norte sa Banwasang Miagaw. Baligya man dira sa kag may ara dira nga Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center mga ka-K5. Kag may libre man dira nga konsultasyon. Of course, diri sa Iloilo City, kadto kamo diri sa tupad sang Robinson sa may dalan sang Ilopez. Sa may tupad lang sang Robinson's Haro, to be exact ara sa may ining ara siya mga ka-K5 sa may St. Robert's International College. So pwede
Dili ka mo da kakadto ka magkabakal mga ka-K5 sang klinika DTX 500 kag Mighty C. Kag dapat nga makautumar ka mo sini adlaw-adlaw para nga magapabilin nga healthy ang iyo sini nga lawas mga ka-K5. Klinika DTX 500 kag Mighty C. Babakal ninyo sa tanan nga mga butika nationwide. Ano pang ginahulat nyo, mga ka-K5, basta gani sa proteksyon sa aton kaugalingon, Klinika DTX 500 kag Mighty C ang aton nga pagaimnon. Ang aton nga oras, alas 10:04. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon. Pagtilaw sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbutaw, at lang nga panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, ibatan ng problema, magkamon kag magluhog sa bago nga paglaom. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay, wala sang baya ay bisan anuman kadugay. 2016, sa Olimpiado ako ni Copper Movie, before ko na Mexico, almost a decade ago. Dahil ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko nag-grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil wala actually sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapasay sa ako is ang trust and confidence of the CEO sa ako. Budlay, magkabila sa tao na nagsalit sa ako. Paghihinaan, magdaluya lang, pero tuloyan lang. Magpapagayon sa laban. Yes, wala pa yan na. Ubot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ta sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay, wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Sa naaman ni Iyon, ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan, o kung mas kilala bilang Manilay Manil. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Nick Ulo. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani, sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung atay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakot na desisyon ang pagbalhin sa digital media sentro. Apan, nagpasanod ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay sa sakripisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadagdagan, naging pangamuyuan ko. Salamat
sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa aton kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalagan. Mga ka-A5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamilig nga handurawan. Kita padayon nga magahugpong bangod wala sang payaay, bisan palangga, servisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-inom sa bago nga paglao. In behalf sa K5 News sa Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sang March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pag-work sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na mold kid sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Pulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa na empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako through the leadership of Dr. Minmoy. Isa na kabudlay, isa na ka-pressure, I am very blessed sa atong mahal nga makako, and the instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Minmoy. Rako nga mga lessons nga akon na natunan kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ginatawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Ramil. May mga pagdilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaay, anuman kabudlay. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasugo, bayluhang kasang kalipay.
Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, at the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team sa K5 News FM Bacolod. Umpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko din ang tanan-tanan nga aton na agong nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko tina-expectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang. Kailan binagidang maglakat sa abroad, why ko gina-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinalanggaon nga boss nga si Dr. Ramil Uy. Tanan ina na experiencehan ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton. Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede naton makakompetensya ara ng mga dalakuan ng mga estasyon. Pero nahimo na naton, hindi lang tungod sa akon, patungod sa mga kopdanan ko na nagbaka-baka, kadaghatag man sang ila sini the best. Despite of all of these trials, ang akon niyang kagustuhan is mapadayon ang akon nga passion sa radyo. I have this boss nga tama ka generous. So I will work for him, I will work for the station, I will work for the network. Kabalo ako nga madamo pagid sang pwede naton maubra para sa estasyon, para sa network. And I will always be here to help my network nga mag-grow pagid, kag mag-prosper pagid ang mga handom sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Itang Uy. Ako si K5 Reyes Peao Malay nga nagasiling wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. K5 News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! K5 Night Watch. June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Pabalik na mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangalaga ng aton nga oras karon. Nakalabot kita sa 16 minutos na ang nakaligad sa alas 10. Sa ato sini nga pagpangalagad malantaw itanan sa mga mensahe nagikan sa ato sini nga mga sa ato sini nga mga followers nga nagapamati diri sa ato sini nga pagpangalagad. Pero antes sinakaon man nato ng latest nga weather report nagikan sa ato sini nga lokal pag-asa sa subong nga mga tinion mga ka-K5. Mayong gabi sa kay ara naton pag-asa. Okay, naunahon tanan ato sini nga lokal pag-asa sa latest weather report upo kita sa kay Engineer Charlie Depra. Engineer Charlie Depra sa latest weather report. Good evening, go ahead. Yes, sir, mayong gabi. Bista lang yung tagpula marisang nga. Iba, yan yung adta, sir, lang yung traffic is ang Northern Central Luzon, Northeast Luzon, mga nagabig sa Eastern because nabilit na bahay. Ang bilang ng Western Visayas, particular na sa Mulito, baga mga ibabaw sa Corona, kalungan yan ng mga scatter, yung mga paglaan, para magdala sa Eastern East. Makasarahan niya hangit, mag-ali namin kasilangan, magdala sa makasarahan niya pagkulog sa karagatan. At sa hatang temperatura, nasa 24-30 degrees centigrado. At daw nagtulog alas 5:50 sa hapon, magabot na alas 6 sa buwan kaga. Nakaling alakan sa panahon, gikan diri sa Ilog sa Calitetra. K5 News FM. Kampiyon Report. Kaya nabatihan mga ka-K5 ang latest weather report nagika sa ato sining lokal pag-asa. Pud kita sa kay Engineer Charlie Depra. Nakadala sa aton oras 18 minutos na kaligad sa alas 10. Pasiplata na sa mga followers naton. Aber, unahon naton shout out si Wilbert Libuna. Good evening Idol John. Mayang gabi man. Sa kay Mark Talaok Ascanio. Good evening Idol John, listening from Aklan. Mayang gabi gid sa mga taga Aklan. Sa kay Ralph Abario, watching from Tibiao Antique. Sa kay Jima Tablason. To ano na ang maayo sa amon barangay man? Barangay Concepcion bala? Please di lang pagpalayag ang ngalan ko. Nga anong problema sa Barangay Concepcion?
sa kay Jomar Matiliano da, shout out sa Bumili Matalino. Bumili Matalino. Matalino ni kon Matiliano. Okay? Thank you sa kay John Paul Dison. Mayong gabi, Idol John, watching here at the municipality of Dao Capiz. Sa kay Romeli Buon Bunda, good evening, Councilor John Aluhado Kapulot, present kid ako sa mga programa subong gabi. Thank you sa pagpamati. Sa kay Sosan P. Siskar, mayong gabi ka kay 5 Idol John, good evening man. Sa kay Mary Jane Milanda Dimit, good evening Sir John, watching from Uton. Okay. Sa kay Chirian Miha, hi Idol, Astana sa RMC Alyusan kag RMC Kulase na pangita ka extend. Grabe nga pangita ka extend. Baway gapon stocks. Raw man. Sa kay Mario Gatungan, anggid man pangalan nyo sang imo nga idol, siling ni Mario Gatungan. Sa kay Novian Bahadi, good evening Sir John, good evening man. Sa kay Hudlo Montana, good evening lang Sir Idol John Kapulot. Mayang gabi man. Sa kay Chirian Mihal niya Idol, ang heart mo, away problema, no? Mayari man ko diyan ginainom nga Klinika di 3 Bayo, kag Klinika di TX 500, may TC pa, kumplito. Sa kay Arlene Evangelista, mayong gabi man, Novian Bahadi, shout out. Sa kay Arman Bako Guay, mayong gabi mga ka-K5, Sir John. Sa kay Inang Higino Sumagaysay, K5 John, watching from Barangay Bulabog, Bingawan, Balbal, sila nga to. Sa kay Raul Lihano, Idol, good evening. Pamati ko subong. Sa kay Melvin Choco, good evening Idol John Caps, good evening man. Sa kay Nyaari di Kagina, ang Team Sulong Gugma, sa Barangay San Roque, Idol John. Way ta kita ay, araw-araw man ko dagina. Way ta kita ay, guro ko labay balay mo ay. Yan dapit balay mo yaman. Okay. Sa kay Christian Rizel Matrovillas Gakula. Good evening Idol John. Go Team Sulong Gugma, BB, DP Force, GMZ. Okay, go. Sila ni Melvencho, kung niya timing, nakalakat nako, nag-ubra, tani nakapapicture man ako sa imo ba? Ating laman ko nga way takakita ay kay nagpanaw timogli. Sunod galing pwede pa damo pamantay. Kay Hudlo Montana, Coffee ta DTX Coffee Mixer, Idol John Kapulot, samtang nagapamunit diri sa Port San Pedro, bao Timayo. Sa kay Christopher Yanguas, mayong gabi man. Virgilio Lavado, Idol John, good evening. Sa kay Romeri Colibuon, Idol, mayong gabi. Liog tamyaw sa kumpari ko nga si Jamie Basal nga nagapamati mansubong sa imo Idol. Salamat kid. Kay Ariel Brillo, good evening kay 5 John. Melvin Frial Besa, good evening Idol John, mayong gabi man. Sa kay Leia Laguna Fundal, good evening. Sa kay Richard S. Pistanyo, good evening Idol John Kapulot, kag sa Team Sulong Gugma, Iloilo. Gugma mangibabaw kag sa aton ex-mayor Jed Patrick Mabilog, Congresswoman Jamjam Barunda, Vice Mayor Labla Barunda, kag sa mga councilors ng Idol John Kapulot, number 1 kagidya, and Bots Hirotse, and Emil Unya, Peter Emil Unyate, Stanley Big Bro Flores, Brian Zulueta, Mor Espinosa, Gia Mariete Ramos, Shin Marie Mabilog, Doc Von Devesa, and Attorney Kisha Piscina Tupas. Thanks. Grabe memorize siyang bimbro sa DP First GMC ba? Perte ka ha?
Chinapagid ni sakay Higino Sumagaysay. Good evening ka kay 5 John watching from Barangay Bulabog, Bingawan. Yes, nabasa ko na galini. Kay April Garrido Pastolero. Idol John, good evening. Garrido and Pastolero family. Please shout out. Sakay Reynaldo Caspe. Good evening, Idol. Asko, madayon gidman ang barangay eleksyon sa December para maislan tamanda ang iban nga mga wala tupa. Madayon eh. Madayon. Sa kaiging panagiton, good evening Idol, Sir Idol John, good evening man. Kay Dennis Delfin, good evening K5 from Lopez Subdivision, Dulunan, Arevalo, Iloilo City. Good evening sa mga taga Lopez Subdivision dira, no, sa may Dulunan, Arevalo. Sa kay Dennis Delfin, mayang gabigid. Sa kay April Garrido Pastolero, good evening man. Salamat kay sa pagmonitor diri sa ato sini nga pagpangalagad mga ka-K5. No, sa ato sini nga mga pilar ka mga balita kaga informasyon diri sa ato sini nga pagpangalagad mga ka-K5 ay sa mga tagpalamati gali nato, no ba si malipat kamo ha, no, sa mga kauturan naton bala. May ari kita subong nga bag-o naman nga promo. Amo ning promo nato na ho mga ka-K5, no. Ang K5 dakop ka, no, ilogo mo promo. K5 dakop ka, ilogo mo promo. Ano ning pagahimoon? Aton nga mga kwan sini nga ano ang mga patakaran sini mga ka-K5. Sa mga ka-K5 sumugod subong nga adlaw o nagdigad pagani ni nga adlaw. Kung ikaw ang nagapamati sa K5 News FM Iloilo 88.7 kag wala mo ginahalin-halin ang imong nga radyo, base ikaw na ang madakpan sang amon nga team mga ka-K5. Kung madakpan ka nga nagapamati sa K5 News FM Iloilo, instant magabaton ka sang isa ka coupon. Kung sa diin mahimo nga mapasakop ang imong nga ngalan sa raffle sang K5 News FM Iloilo. Sa indi lang ina mga ka-K5. Kung may ara ka nga ipakita nga mga produkto sang Klinika di Alternatibo Medisina and Wellness Center ni Doc Ramil Oy, kasubong abisang DTX 500, D3 Bio, may TC, ang DTX Coffee Mix, kag madamo pa nga iban nga mga produkto, may ara ikaw additional nga inang tob 5 ka coupons para nga the more coupons you have, the more chances of winning. Grabe ni mga ka-K5, ano yung pinaka-the best kid, no? So ang imon sini, pag once nga may coupon ka na, no, pagagabuton sa mga live programs sang K5 News FM Iloilo ang mga maswerte nga mga tagpalamati. Bantayan ang paglawag sang imo nga ngalan kag i-alerto ang imo sini nga cellphone kay magatawag insigida ang K5 News FM Iloilo sa imo nga mapabalo sa imo nga ikaw ang tagdaog. So tatlo lang katawag ang pwede nga himuon sang K5 News FM Iloilo personnel. Kung hindi mo masabat, liwat nga magagabot ang amon nga mga personnel sa istasyon sang maswerte nga tagpalamati nga mo ang mangin winner. No? So magapadulong ikaw diri sa K5 News FM Iloilo sa imo nga or ang kuan gali, no? Ang K5 News FM Iloilo amo ang magapadulong sa imo nga balay kag didto mo himuon ang paglugo sa kahon nga may unod nga duha ka dice. Then ang mga dice nga ini ang mayara sang mga premyo na kabutang dira nga appliances kag mga cash prizes. Kag mayara ka pa sang consolation prizes nga or consolation prize nga DTX Coffee Mix. So botchilingon kung magabutan ka, mabunutan ka, wala ka na sang pirdihon kay sigurado may madagan kagid basta itutok lang permi halin sa aga hasta magabi
ang imo nga radyo sa K5 News FM Iloilo 88.7 mga ka-K5, ang kampyon nga istasyon. Tikundi ayo. Sos Maria K5 Night Watch, June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. Kay mo kita sinaman mati ka lang pagkatapos may mga premyo kay mo, may cash na, may kwan pa, may mga appliances pa. So sa morning pinaka the best mga K5 nga kwan no, nga probo nga halin sa K5 News FM Iloilo para sa inyo tanan-tanan mga ka-K5. Sa ato sini nga mga tagpalamati sa ato makauturan. Hindi gali ilugo to no, lugo mo naguro no, lugo. Ilugo mo blang kuan ang inang box ang ipa ligid-ligidon no. Kung ano ang mabutang niya nga price amo na sang imo nga dag-on. Mga K5 no, ilugo mo gali. Ayos, wala sige. Sa ato sini nga paparaga mga K5 sa mga pila na ka mga balita kaga information kaga sa ato sini nga pag tonta kay man nga ato sini nga patrol nagpadulong guro to sa may banwa sa utas ta subong daw sige pa tong negosasyon no. Sige pa no negosasyon gyapon to. Okay man ang suspect nga ginadako pala sa drug bypass operation nagbato sa aton nga mga pulis. Pinalukpan niya mga K5 ang pulis. Naigo ginang pulis to. Subong ang pulis ara gindala sa ospital. Dinay subject sa drug bypass operation ara sulod siya balay ka panago. Gina kwan karon. Gina negosyar sa ato sini nga mga pulis nga mag-surrender kay armed and dangerous ay ning suspect mga K5 kay nakatiro na gani pulis no. So wala ginapapalapit ang mga kwan, ang mga osisiro way ginapalapit sa lugar. Medyo malayo-layo ang lugar nga ginaplastaran nila kay base bala kon puro palapit sila bala kag pangpusangan sila bala kapusil kay armed and dangerous ang ining subject for sang bypass operation sang aton nga mga pulis sila bina ang taga Iloilo Provincial Drug Enforcement Unit mga K5 no, nga amo sini ang nag-operate sa sining drug bypass operation napahamtang dito sa may area sang Barangay Trapiche sa Banwa sang Uton mga K5 no. So standby kamo ha. Dugay i-check nato na ato sining patrol nga naga-cover live dira sa may area sa negosasyon mga K5 kung anong ira sining mga negosasyon nga ginahimo subong nga mga tinion dira sa may area sang Barangay Trapiche sa may Banwa sang Uton mga K5. Ang aton nga oras karon nakalaborita sa 31 minutos na nakaligad sa alas 10 ang arang patrol ta. Okay, daligid lang nga kay ulat tontay antes kita maghatag sang komersyal. Ikonon tanay kwaon tan initial nga report informasyon halin sa ato sini nga patrol. Pero kung medyo alang-alang pati makomersyal tanay alang patrol ta. Okay, daligid lang ha kay gina-contact karon sa ato sini nga sa ato sini nga technical partner si K5 inang Andrila Pastura ara na patrol ta. Okay. Check naton si K5 Aaron Lloyd Rifuyo direkta sa may Banwa sang Uton, drabi sa may Barangay Trapiche Uton. Sa padayon karon nga negosasyon sa ato sining nga mga pulis. Sa sining suspect nga nagpangtiro sang pulis naton sa ginhiwat nga drug bypass operation dira sa may Barangay Trapiche sa Banwa sang Uton. Check naton patrol with K5 Aaron Lloyd Rifuyo. K5 News FM Kampiyon Report. K5 Aaron. K5 John. Dari kita sa may sitio Tuburan, Barangay Trapiche Uton. So subong nga tinion sa K5 John kasi rin isa lang initani ka drug bypass operation. Nga gin patigayon diri sang Provincial Drug Enforcement Unit sang Uton Municipal Police Station. Pero ginapasuni ang subject dire dating ginapatihan nagbato sa pulis ginaligar nagpalupok sa postal diri sa pulis ka K5 John. Kung sa diin ang operatiba o kunang pulis ka K5 John isa ka pulis corporal no naigo ni siya ka K5 John sa likod niya portion sa iyang lawas sa nawala nga portion ka K5 John. Aha. Tapos ang location naton dire tapos ang location naton dire ka K5 John malayo pa ini sa may highway daw ginabanta suludlon gali na suludlon. Yes, suludlon. Ano gani nga sitio na?
Sitio Tuburan. Sitio Tuburan, Barangay Trapici, Uton. Yes. Okay. Anto medyo madulong-dulong gawang lugar ni kay ti ara sa uma-uma gawa mong, no? Yes, kay Pa John. Oo. Sunodlo ni saya halin sa highway, mga pila ka metros ang kalayoon niya nagikan sa highway sang Banwa sang Utonda, labi na sa may Barangay Trapici. Estimated na itong tagina kay 5 John. Duyara sa may 200 300 metros sa kay 5 John ang kalayoon sini halin sa may highway baka to diri sa may balay sang subject sa sining bypass operation. Kay 5 John. Okay. Daw medyo madulom-dulom ang lugar, no? Yes, kay 5. Okay, no? So inang medyo nagasiga na nga suga na din dapit na ng balay nga kwan nga muning ginpanaguan sang subject sa drug bypass operation. Ari pa rin ka kay 5 John, hindi gani gawag kitaon pero i-describe naton. Ari diri sa may ari ginatoon tang kamera naton may batas diri ka kay 5 John. Langkoy diretso gina didto pasulod. Kung sa diin yara didto ang mga presensya sang kapulisan naton. Kag hindi lang ang nagaisanon ang balay diri sang subject kundi may ara pagid sa sang mga kaingod pagid nga mga panimalay. Okay. Pero ang balay na sang subject nara sa sulod sang compound o kon mga balay lang nga katupad pero hindi man compound. Hindi sa compound kay 5 John. Okay. Kundi mga separate sa nga mga balay o mga pamilya. Kay 5 John. So ini mga katupad sang balay ani mga membro sa pamilya yaman ni. Hindi kay 5 John. Ay hindi. Ang balay nga ginaplastaran niya amo lang gini balay nga way masaya sang membro sa pamilya nga ara sa katupad sang balay niya. Yes, kay 5 John. Okay. So ano sinuupod to sa balay niya? Based information, mga pamilya niya man sa kay 5 John, pero hindi tagid matumod yun ba kung ano nga pamilya, Mrs. Abi or Utod, pero kay hindi kita ka-penetrate sa sulod, kay may police line dire, kag tagon sila, naganegosyar pa ang police sa ining subject dire, kay 5 John, kay na, so mga pag-check natin kayo na mga pasado alas 7 or alas 6:30, daw ari na diya nga kapulisan naton diri sa may area kag ti tubtob nga pag-abot naton nya do kay 5 John susubong nga mag alas 10:30 na dugay alas 11 na wala pa sa gyapon makuha ang subject nga ini kay 5 John. Way gisang mihay kag mihoy way abi sang mga padala abing mensahe ang ining subject kung anong ginapangayo niya parang antes sa surrender or samtang ara sa may sulod sang panimalay niya ano may mga hostage da siya o kung wala man amo na bla anong mga informasyon nga ginarelay no sang ground commander dira sa may area sa ginahiwat ang negosasyon nga ini K5 aron. Wala kita sang may makuha kagid nga information pag-abot diri sa kung anong ginarelay nga information sa ground commander kay na masako pa ang otoridad diri sa balik-balik kay 5 John kay ang nakita naton kagina ang mga pamilya or misis utod sang subject diri nagagwa sulod kag gina-request nga mabulig diri sa pag-negotiate pero ka-fail kagina to kita nato nagsulod ang misis niya kati nagatrangisson di kay amoning sitwasyon sa nga mister kay 5 John pero wala nadala sa pag-istorya sa nga misis tapos sunod nakita naton ang iya nga utod pero hindi ta mabatian kung ano ang mga mensahe bala kay 5 John nga ginabuyan kay layo kita abi i-estimate lang kay ang pwesto naton dikit may kawayanan kay rin na balighot rin police line sa K5 John kag distansya yun siguro pagkadto sa balay sa subject kay K5 John do mga ginabanta 30 to 40 metros dira mga 30 to inang 40 meters ang antad sang balay sa ginaplastaran nyo. Yes, sa K5 John. Te do medyo malayo na no?
Like for example, kung patayukan ka muna sang pusil nga palukpan, malabot magkamo pero hawot-hawot na makalabot, labi na kung ang ginagamit nga armas, isa ka 45 caliber pistol o kung mga pistol gid lamang ang ginagamit kay manti hasta man na sa 50 meters ang labuton niya mong naga low velocity na siya kung pananitan nga makalabot gid siya sa mga 50 meters nga antad, no? Magluwas gid lang kung mga rifle ang nga pusil no? Medyo makusog-kusog na yung rifle. So amo na kun nga dra kamo ginbutang sa aton nga mga pulis sa mga safety area nga kun magpinabarakay gid mada karon magpinalupok gid mada karon dang subject ma-safe kamo, no? Ara kamo sa malayo kag hindi kamo malabot sang mga ligaw na bala nga halin dito sa subject K5 Aron. Yes. Okay. So ang pamilya may ara galing nga membro sa pamilya nga upod nila kag sunod sa imo kag sunod sa mga pulis. May asawa nga nagagwa sulod kag nagahambal nga naganegosyar pero daw wala gid sang mihay kag mihoy nga daw progress abi nga may plano nga mag-surrender ang ining subject sa drug bypass operation nga ini K5 Aron. Yes, mo gina ka K5 John. Tapos ari man diri si ang kapitan diri sang Trapiche kag pila ka mga barangay official man ti nga mo din nagabulig sa pulis agod nga ti manegosyar ining subject diri ka K5 John pero ti dohlen pa ni kay na mahawat-hawat sa gyapon sa K5 John kag wala man sa gyapon kita ti may batian na binga ti naga do nagakinaran-karan na kay K5 John. Bochilingon daw may kwan abi daw may progreso abi nga masurinder o kun wala no way sang mihay kag mihoy amo na. Yes. Gapanagulang. Ano tong armas nga nagamit sang kaginauyatan sang inang subject naton ha? May ara na sang kumplito kung konkreto nga information ng mga pulis kung ano ginauyatan nga armas sa sining subject? Wala pa ka K5 John. Bagabot sa kung anong pusil ang ginapasuna iara sa subject ka K5 John. Kay nakuha siyang inisang information si Police Major Aranyo, ang spokesperson rin sa IPPO, siling niya, nga may posibilidad, una siling niya, nga may grappling nga natabo, nagtukotay ka K5 John, kag kung saliin, na hinali ng kunong ti may naglupok ka K5 John, kag ti may igo sa nawala nga porson nga likod rin ang ining operatiba. Tapos, ti ginpamangkot taman, nga ti kung grappling siya sa subject, sino nagpalupok, may upod pagin sabla. Tingin silang kaina ni Major Aranyo na may posibilidad nga may upod ang subject sa K5 John. Okay. Sa mga grappling nga kasubong sinati, hindi pwede man na matabo nga ang grappling nila dra man naglupok ang pusil, no? Kay mantibo silingon may kumusyon, may ilinaway, may grappling o kung may kuanabi no dinumugay nga matabo kay manti pero may posibilidad nga agaway pusil o kunano da no kag samtang agaway ang pusil may lupok nga nagluntad kag siyempre paglupok igo ang ato sila nga pulis ada amo nang sitwasyon no pwede man nga amo na pero pwede man John. Yes yari si Mayor Fusen Raras Mayor o sige palapit TV Mayor Fusen pulis man isang una mo hindi pa siguro kaya man nagasabat. Pero ang istorya mo ito, sawa ito pina. Natawa, yung istorya. Relative nito. Kaya na. Alam mo na karoon. Anong background sang kilala ko ni Mayor? Ang karoon lang ang karoon. Anong ganti ko lang. Pero Mayor, kung naman siya nga masurrender. Oo, again, try naman. Pero ba siya mga sagat-sabat? Pwede nga sagat. Kapitan kina kuan man. Nag-negosyer man. Yung sayang sitwasyon dito sa Domino may timan. Muna ganyan dito. Okay. Okay for John. Sulod si Mayor, way kasulod to? Nakasulod si Mayor to kung wala? Okay for John. Oo. Nakasulod si Mayor Fusen. Oo. Kay Ti. Nagbulig man siya. Sige, Billy, og kabi ang balabi na to si John Capulot, mistoryasi mo. Naglakat na siya. Lakat na si Mayor. Okay, kadali. Sabi ka K5 John, kaya doon na medyo Gaulan? Yes, kinagatalit niya, Bidari. Okay, kinagpanagyan mo siya nga
nga turting bon ng karon ang interview kay Okay. Tita Rayon pwede pag negosyar ka K5 John kag dili man rin kay nasa sulod rin si Mayor Fosin kag alam mo limited lang man ang ginhatag niya sa aton nga information na ka K5 John kag gilpiada lang sa nagdakat kupod siya nga mga kopdanan diri ka K5 John kag ti amo ni pero ang subject naton isa lang kabilog no mo ni sang anong profile ya magin hatag nga description ang ato sini nga mga pulis kung anong profile sini sang subject kani ano ni siya dako nga tao anong iya sini nga kuan nga background may background bala ni siya nga may pusil siya may background bala ni siya nga pulis army ex-army tanod barangay tanod o kon mga NPA daw kung ano da basta kung anong background diya bla K5 Aron K5 John wala sa gyapon nakahatag ang pulis pero naglibot-libot kita. Sino ang ground commander da subong? Ground commander sino? Ara si Police Major Aranyo. Siktaton kung ari pa siya ka K5 John. Leo Kobe, basi kung ara si Police Major inang Rolando o Ronaldo, Ronaldo o Rolando. Aranyo, no? Ang ato sining PNP spokesperson sa PNP Provincial Police Office, no? Magkuto naton kay ibaloon naton kung may mga nakwa siya nga mga information, first hand information sa sitwasyon sa lugar kag sa sitwasyon sa sining subject sa drug bypass operation mga ka-K5 nga nagbato may ginatiro nga pulis mga ka-K5 nga ato subong sa ospital amo ni sa ang post your buyer no sang ginhiwat nga drug bypass operation sa matiktikan sang suspect okay sang matitikan sa suspect nga pulis galing iya nga kan transaksyon may grappling kuno nga tabo kag may lupok nga nabatian then dito na kag naigo ang isa ka pulis o kun miyembro sang Philippine National Police nga amo ang iya sini nga katransaksyon sa sining ginhiwat nila nga drug bypass operation subong ila nga mga hapon diri sa may area mga ka-K5 then after sina nagdalagan ang subject ka magsulod sila nga balay until now ang subject ara sa sulod sila nga puloy-an pero hindi magsulod kang nahadlok magpulo-sulog ato sila mga pulis bangod kay ang negosasyon medyo malayo pero kay man nga ang subject may arm and dangerous butchery may ginagamit nga armas mga ka-K5 no K5 Baron ka-K5 John wala na makitaan si Police Major Aranyo pwede siya sa palibat sa K5 John kag posible masyara siya sa sulod sa area diri sang balay diri sang subject sang operation sa K5 John kag makita naton nga ti gina cordon or ginabantayan diri sang otoridad naton mi taga SWAT kita diri kag iban pa nga unit sa kapulisan naton kag kagina may na ari man ding taga EOD or ang mga bomb expert naton sa K5 John kag ti bilang preparasyon ka K5 John kag wala pagid kita sing may makita dring official gid kag pero ari man ding presensya ni Police Lieutenant Colonel Abner Hordan ang hepe diri sa Oton Police Station or di nagpanugyan sa nga way pagid sang dugang pagid mo information ang diri sa bypass operation kag pagnegosyar diri sa subject sa K5 John pero sa paglibot-libot tadi sa napamangkutan naton nga mga residente nga tagon sina ining si ang subject diri ka K5 John nga si alias Mike do wala lang kuno dugay nagsaylo diri sa sining balay ka K5 John nagalupok are ilang bation nagapok nagapok o lupok sa mabatian ano tong nabatian lupok to okay mabatian mga ka K5 no may lupok na batian bago gilamang so lang taon naton kung ano na no kung ano tong lupok lagapok bala to sang pertahan o kung lupok sang pusil dali gid lang ang misis ni K5 John ang misis rin ni Mike nagkatsapaw karon ang ginapugan sa kapulisan naton ka K5 John no are ang misis siya nagkatsapaw ari mabatian naton sa K5 John nagkatsapaw karon kay ti matapos sa mabatian ining saga lupok no tapos sa batian diri ang pag ang lupok may lupok na batian tapos ang misis nagahibi
Are. Nagalumpiga ang misis, nagalumpiga, nagasabaw. Oh. Are, kag ginapakalma diri sa nga pulis naton, kakakifad to are. Okay. Ara, ato okay. Mga kapulisan nato nagademnagan diri sa may misis division subject. At ginabuligan ni mapakalma. Kag ti karon hindi abi kibaon sa K5 John. Kasi kadamo diri sa mga tanom or puno. Yes. Nga ti amo aharang sa K5 John sa balay diri sang subject. So aran ng mga babae nga mga pulis. May lupok naman. May mabatian itang lagapok. Oh, may lagapok. Okay. Oh. So atong misis nga nagalumpiga atong kuan ging katuan sa mga pulis nga mga babae, mga police woman. Yes, sir, K5 John. Okay. Amo ginatutukan mo na subong video, amo na sang kuan ang balay sang subject. Yes, sir, K5 John. Okay. So si Mrs. Be, pamatlantawa be. Gapungko subong si Mrs. way na nagtindog ka? Ari ga lumpiga isa. Lumpiga, okay. Gachabaw di sa K5. Basta arang hibi balang hibi nga pagpagakabalaka. Kabalaka, oh. Yes, are. Oh. May nabatian nga lupok mong, no? May nabatian nga lupok. Tapos ang mabatian ng lupok, naghibi ang asawa. Okay. So mga ka-K5 pamati kamo nga nagalantaw live sa K5 News FM Iloilo sa sining ginahiwat karon nga pag-negosyar sa sining subject sa drug bypass operation nga nagbato sa mga pulis. Gintiro yang pulis kagaina, may pilason nga pulis nga gindala sa ospital, din gina-negosyar sa aton nga mga pulis subong may nabatian nga lupok bago gid lamang mga ka-K5, no? K5 Baron? Yes. Dira kita K5 John. Plaster kita. Din ka dapit ma-plaster pa kuan ka ha na may bulletproof ka daw ay. Alaw, pasag katarungan ng dala naton di ka John. Dala lang panago lang sa puno saging. Samtang nagapok or lupok, nagasabaw ang misis ang subject, amo man ang paggato pa diri sang ulan, kakakipad John. Nag-inulan subong. Yes. Amo na gani hambal ko simo panago lang sa dalom saging, kay para makapasilong kada. Dali gid lang mga ka-K5 kay ang inyo ginapamatian subong ang live broadcast sang K5 News FM Iloilo, live coverage direkta sa may barangay Trapitsi sa Banwasoton. Sitio ano gani ni K5 Baron? Sitio Tuburan. Sitio Tuburan, barangay Trapitsi sa Banwasanguton. Sa din ginhiwat ang drug bypass operation, nagbato ang subject sa pulis. Ang pulis na pilasan gindala sa ospital subong ang subject ginanegosyar pero may nabatian nga lupok. Pagbati sa lupok, nagasyagit kang nagahilibion ang asawa. Mabatian yung tingog sa asawa, gahilibion. Walang taon naton kung ano ang natabo, kaya man dulom. Hindi masyado makita, no? Gatsabaw, gyapon, nakita doon. Pabati ito dito, lapit. Palapit to, dapit sa asawa nga nagahilibion. Lapit-lapit to. Na dito ka sa asawa na direkta kay wife pa man kita sa may nakita dira sa balay sa asawa ta kay ang asawa among visible subong nga nagahilibion. So makita ninyo mga ka-K5 ang asawa ginaalalayan sang mga police woman kagin butang diri sa ulunhan gin palapit-lapit diri sa unhan or gin pagwa sa ulunhan sa ilang nga balay, no? Arang asawa. K5 Baron? Yes. Ikaw abi describe ka daw lapit-lapit ka da. Ako galantaw lang ko sa video. Oo. Kakita John na rin nakita naton. Ngati ang pamilya diri sang misis ni isang subject diri mo nang nagapakalma sa iya. At the same time ang kapulisan diri nga babayi kakakita John, no? Sino gani subject? Sino gani subject alias ano gani na? Si alias Mike. Alias Mike. Okay. Alias Mike, ginabanta 50 anyos. May edad-edad. Yes. Okay. So ang asawa yan muning naka-short sang maong. Nalipong. Nalipong? Are. Dunadulaan sa kanimo ining ang misis niya alias Mike. Kakita John. Okay. Are. Are dunadulaan sa kanimo kakita John. Okay. Are. Ang ining mga pulis nga nagwa ni amo ni sila. Dala may gindala sila nga ano to?
Ano to yung dala nila ng cutter, bull cutter? Yes, ball cutter. Oh, okay. Pag ang battering ni K5 John, ang pagbukas niya lang sa nakalak na K5 John nga mga pertahan. Okay. Nalipat kita sang term. Kaya pang-lock ganito subong ang subject? Yes, K5 John. So muna nga para kay hindi siya mag-surrender, sudlon na lang sa ato sining mga pulis. Kagagin pagwa ang asawa, ginpalayo ang asawa, parang mahapos ang paglusob sa ato sining mga pulis dira sa balay nga ginapanaguan sining subject nga si alias Mike. Yes, posible ka K5 John. Okay, okay. Subong nakagwa na diri ang katapo sang SWAT diri ka K5 John. Okay, SWAT na, subong SWAT. Yes. Okay. Kasi bit dito ang cutter kag isa ning battering ram ka K5 John. Kag may mga otoridad pa kita dito na bilhin dito sa balay sa subject ka K5 John. Kag samtang matapos to ang nagligad ang pila ka minutos to nga pag lagabong ka K5 John. Subong nang turotawhay. Ay turotawhay. K5 John. Ano tong nagbalik tong mga pulis to, mga taga SWAT to, nagbalik sa balay? K5 Baron? Hindi ka sigurado kung may bilin pang taga SWAT kay walang dugay makita nato nang nag-exit ang pila ka magambal ka nga nag-exit din nag-exit din naghalin nagano sila di sila nagwa. Diri man mismo ka K5 John, diri sa may police line sa K5 John, ti amo ning diri sa nag-exit, diri sa nag-intra agi or ang entrance point nila ka K5 John. Dali lang. Dali lang gid ha. Tagon tani ha kay man medyo hindi mathag sa amon nga mga nagapamati bala. Diin naghalin ang mga taga SWAT dito sa balay? Yes. Tapos din sila nagkadto. Diri pagwa ka K5 John. Pagwa sa balay? Yes, pagwa sa balay. Kag exit diri sa may police line. Okay, dason standby diri sa dalom sang Kawayanan ka K5 John. Ay, why man sila sa maginhimo? Why sila sa mga dala o kung ano nga sistema? Wala ka K5 John, tidala nila cutter lang kag ining pagwa dire. Kag ining battering ram ka K5 John. Kag diri siya naka-standby karon. Ang estimated kalayon niya siniti mo to kay na 30 to 40 metros. Okay. Daligid lang nga K5 Baron na. Ining mga taga SWAT nga ini nagsulod ni sa balay to kung wala pa, nagaplano pa lang magsulod. Nakasulod nangadaan sa K5 John. Sa balay? Yes, nakasunod na ka K5 John. Posible mo to ang tinga nga may dala pa sila cutter kay dito mo sila sa sulod sa balay halin? Diri na nila ka K5 John. Diri na nila nagdahalin na sila sa balay dito. Bitbit na nila diri pagwa diri ka K5 John sa police line. Ang cutter? Yes. So ginpagwa na nila? Yes. Buot silingon dito na sila halin, ipagwa na nila ng mga cutter nga ini dito na halin sa may balay? Yes. Sino pagid ang dala nila? Way na madala ang subject? Waay ka K5 John. Kaga mo na ibaloon ta kung nga kung way nila madala ka K5 John. Kag may makita diri nga mga nakasibilyan, di posible mga intel diri sa nga pulis ka K5 John. Ang pasunod dito sa may posible balay diri sang subject. May nabatian nga lupok kagaina sa din halinto, sa din dapit tong lupok to. Posible sa balay diri nga sa balay sa subject ka K5 John. Pero dito giman dapit ang bation nga lupok sa may balay gid manaw? Yes, sa K5 John. Okay, pila ka lupok to na batian to? So hindi ta matundaan sa K5 John kung pila ka ang nabatian naton. Okay. Tapos pagkatapos ang lupok dito naghalin ang mga taga SWAT? Yes, sa K5 John. Kag nagbabalik na pagwa sa inyo? Yes. Okay. Tapos ang asawa naghilibion? Yes. Tisubong ang asawa diin? Ari diri. Nagapasilong sa kiti may... Naumpawa na?
Narinig ginano ko sa kakifal John, na nagalaan rin pamatsag ya. Okay. Doon nag-urayad di sabla nga doon ginaakwat sa kakifal John. Doon ginahakwat sa posible sang himatay. Doon paghakwat niya sa himatay niya ara sa likod, doon nag-urayad sabla nga do wala sabla puwersa. Kakifal John yung magtindog. Kaya may mapanimuan makita diri nga balanyos, posible halin to sila. Halin ko posible ginabanyos ni sa or ginapasimot ni sa misis ang subject na kakifal John. Kag-ari di sila sa may sa payag tawag ko nito payag na kakifal John. Sa rin may ara sa trapal kay dira sila nagapasilang kopod sang mga pulis kag ginaalalayan ining misis sang subject kakifal John. Okay. So why ta kabalo ko ng lupok nga to? Halin sa aton nga mga pulis o kung halin sa subject, hindi ba? Yes. So, pero ang lupok, daw ay mamaglawig, no? Gamay malang lupok to, no? Yes, sa K5 John. Ano tong mga lupok to nga na hunito? Basi kung lampos lang to ya sa kwan, basi lampos lang to sa pertahan, di man? Lain ang lupok, ikaw para sa lampos sa pertahan, eh. O di nagapok, hindi ba? Yes, sa K5 John. Ti ano to? Okay. Ano na sangga lakat nga daw puti na ho? Short. Short kali to. Abi ko na kuha na tabuhon na to. Abi ko na ido ba? Short kali to nga puti. Pero tika dulom abis ang area, no? Yes. Amo na di galing sa K5 John, kwarte ka dulom sang area di karon. Ang makitaan talaga ng gasanag, headlights sang motorsiklo, mga flashlights, kag ti samtang padayon diri ang gawa sulod sa mga pulis. Kaya tiyan mo maning matamat pagbaskog diri sa nga ulan kakifab John. Porque mo nang ginahulat mo. So medyo masanag-sanag na nga uri niya area mo na nang balay. Yes, sa kakifab John. Tindo damo na magani tawo to. Buchilingon daw base kung kampante naman sila kay daway naman siguro sang ginatawag pang inang kuan bala no? Inang daw hindi dahil nga kayang suga na nga pabalik na siya imo na daw ano nang ginakarga na da. Daw nang may ginakwat sila why? Wala pa ka kay 5 John. Anong wala pa man? Why man? Daw may ginapaabot kay imo. Dapat wala man. No mo na bla, no? Kay kung wala pa, daw may ginapaabot kay mong halakwaton mo. Dali lang. Ano to ang arada daw may gaginahod-gahod. Ari ang misis ang subject. Okay. Kakifab John. Okay. Dali gid lang mga kakifab no kidandula nga to sini nga live daw kuan daw na video na dula ang live naton nga subong nga mga tinon pero ang ang tingog ni K5 Baron ara pa man no. Ano to Kakifab John? Sige proceed. Nagkadto kita diri sa may nagkadto kita diri sa may payag. Kaya ginapasilungan diri karon sa Asawa. Yes, sa K5 John. Okay. Nag-ari di siya, nag-ilibion sa K5 John. Okay. Ito ining natangtan ko ang sitwasyon sa iyang bana. Mr. Dori sa K5 John. Rin nagkatalikod sa aton sa katapos siya nga Lydia. Kaya nagkatingwa kita doon. Nagatingwa kita doon sa K5 John, mapato sa may interview siya. Di nang asawa, amo na nakaitom? Nakapula. Mga nakapula mo na Yes. Okay. Mrs., kamusta to si mister mo? Amo na pamangkot mo? Yan ang Okay. Amo ning asawa mga kakipay makita ninyo nga ginahulhapula sa likod. Amo ning asawa sang subject nga si alias ano gani Mike no? Okay, si alias Mike. Okay. So amo ning asawa mga kakipay no gihilibio no. So mga ka-K5 ang makita niyo subong sa video, amo ni ang asawa sang subject sa drug by bus operation nga nagahilibion, no? Pamangkot nga ang nagahibi siya. Okay. Namo na bala? Mrs. nga nagahibi ka nung kamusta to si Mr. mo? Okay. Dali gid lang no. Mga ka-K5 no. So ang asawa ninyo siya ni makita subong ang asawa. Ano na nalipong naman na liwataw? Doon nalipong naman?
Oh. Ay, kumusta to si Mr. Munang? Kumusta siya? Hindi mo nga... Kumusta siya? Mag-ari ka hindi ako siya mapatihan ko na mo. Doon, kaya man, sabi ka pa ko. Kaya nga kung basta, mama, rin kami mag-interview para mamagyan. Yung paniga nga, mga ginagaran. Yung kami, hindi ka lang mga bal masakit. Isigihan lang naman ka. O hindi ka lang makomentar. Hindi ka lang mag-friend ka lang kayo, hindi ka mag-ginagawa mo. Ang mga rights sa konstitusyon is limited. Okay? Okay. Hula-pulasa lang ninyo. Hula-pulasa nyo na ni si nanay kay daw galain pamatsyag yaho. Pero okay na naka-K5 John. Pero do ka ay isang ano ni pabay lang hindi na pag-isa pa ka na mga amo ng mga bagay normal na kita siyempre sila ang arasa na tungdan mo bay lang diretso lang ta sa trabaho ta ang mga amo ng mga bagay hindi mo na pagsapakon kay manti normal na sa trabaho naton okay Diyan nakakita John diyan ang patang pang-mic sa akin nga ano din pamati lang kulumuro niya kay parang balanta kung anong natabotos bana niya, no? Okay. Okay. So. Okay, K5 John. Okay. Ano to? Kay ginapas na tabi dari ang mic papagin sa ang mic naton sa may live ako nga mabatian man siya nagatutok diri sa live naton. Okay. Sige si K5 John padayon dari karon ang pag sina ang pag ano dari ang paghulat sang otoridad mao paghulat naton diri mismo man sa tikon na gina-check naman dari ang kaintangan diri sang subject sa bypass operation ko na nagkratabo sa sunod kay isa pa wala pa kita sa may kuha pagid nga dugang nga information kung magkantanan diri kung kumusta na ang sitwasyon sa sunod diri sang ina nga balay nga kakipag son kag tanan kita diri sa payag diri nagapasilong edi do hindi gid magtahaw ang ulan kakipag son kundi patong tiyempo nga may gina-operate kamuda na siya magkatinulo ning ulan niya ho yes okay so tapos ang payag nga ginapasilugan nyo may tani bala kun may atop pa na ho ng atop yan na daw kuan pa na ho ano na ng ano pang ibang daw saging na lang ang ginagamit okay K5 Baron yes okay ano pagid ang kuan ano pagid ang progress no ano pagid ang on progress subong dira no wala pa way padugang nga information way pagid yes wala pa ka K5 John pamangkutabi na si Sir ang gauyat bala na sang kuanong gauyat bala na sang megaphone bala no pamangkutabi kung sinong ilang nga ground commander na subong kay dapat sa mga amo nga bagay may makuha na mo may gintulina na nga ground commander mo may gina-appoint na nga ground commander bla sa mga amo sila nga bagay mangkutabi nang nakauyat sa mga kuano megaphone bla kung sinong ground commander da okay sir sino ground commander sir si Hepe sang Uton Police Station okay Sir Erlin sir sino ground commander na point Why sa may gin-create nga ground commander? Budlay na kun way ground commander mo kay mga ama matumato na sila tanan da crown. Dapat may ground commander na. Kay ang tanan nga ang tanan nga operations, tanan nga mga mando dapat halin sa ground commander. Kung wala karon sang ground commander kay mga matumato na sila da karon hasta mag-aga na way sang may matabo na da. Laban gid. Dapat may ground commander na da para nga ground commander amo may ara nga subject sa tanan nga mga mando blas ya mambal nga nyo kamo dito kamo
kamo negotiate, kamo preparada sa mga pamilya, tanan nga pamilya ikordon, kamo nga mga pulis, kamo nga mga SWAT dito mo agi, kamo dire naamo na siya ang ginatawag naton nga direct supervision. Oh. Yes, Kaki 5 John. Tag amo ni wala pa kita sang may makuha gyud information kung sino ang ground commander. Pero ginatestan kita kay Major Aranyo nga mo spokesperson sa ITTO para sa dugang mga information Kaki 5 John. Din si Major para posible sa sulod di diri sang balay. Okay. Kaki 5 John. So siya ang isa ang si Police Major Rolando Aranyo ay ang among isa sa mga negotiator. Posible kakita dyan kay hindi ta maka-confirm din matulid kay presensya niya ara daw sa sulod kay Pagson. Kaglakit dito sa mga opisyal kangay diri kanday Lieutenant Colonel Hordan. Si Lieutenant Colonel Hordan ano siya mo isang sa kuano sa Uton Municipal Police Station? Excuse me. Yes, Kaki 5 John. Siyang hipe sa Uton, no? Yes. Okay. Lieutenant Colonel Hordan. Yes, Kaki 5 John. Okay. So, si Major Aranyo, spokesperson, ara sa area. Oo, Kaki 5 John. Ito sa sulod. Si Police Colonel Rasalan, why ka buta? Why? Yari sa Kaki 5 John. Okay. Ara gali si Police Colonel Rasalan? Yes, yari maling presensya niya Kaki 5 John. Ati bo silingon ti labalaban siyang ground commander siguro kay siya siyang provincial director arada mong. Yes, posible Kaki 5. Pero why pagid sang ihatag nga informasyon kay sige pang negosasyon. Yes, Kaki 5 John. Wala pa kita sang ano diri. Amo ni yari lang kita sa Gapon sa kapasinong sa Papag diri kay nagahulat sang dugang nga mga information tip of subong para pagkita sa may interview o makuha sa informasyon ang authority sa drug bypass operation niya ginapasuni nagbato ang subject. Okay. So may mga report ng informasyon nga sulod diri sa aton nga nadakpan ang subject, no? So sino na subdue na siya. Then ginaplastar mayo para nga mapagwa na ang ining subject, no? Nadakpan na sunod sa informasyon kay mo nang rason nga to sining mga pulis nakaplastar to sulod. Yes, okay. So may posibilidad nga na-subdue ng suspect kag nakwana na dakpan na sa ato sining mga kapulisan K5 aron. Yes, sa K5 John. Okay, so sige, no. Lato-lato naton mga ka-K5, no, kay hasta nga makagwa ang subject kay ang halos tanan dito ga sulusiding kun ano oras magwa kun dalo na pagwa, no. Ang ining subject mga ka-K5 di may posibilidad nga may kuan pa ni may inventory paguro sang mga na-recover sa suspect. Posible if may mga posible kung may mga recoveries K5 John may inventory pa na kay ti isa ni ka drug bypass operation sa K5 John. Yes, kag sa drug bypass operation di bala may membro sa media nga nagaupod? Yes, may ari ni sila nga upod nga media. Yes, may media partner ni sila. Tapos may elected barangay official K5 John nga witness man sa bypass operation. Okay. So ang miyembro sa media nga ginupod sa sining drug bypass operation ato na to yan nakasulod na to. Yes. Ara ang presensya nila sa sulod. Very good, no? So sa aton nga mga tagpalamati pasensya gid nga medyo limited ang amon sini nga ginahatag nga informasyon sa inyo kay hindi kami makasulod dito kay sa kada drug bypass operation may mga ginakontrata ina nga mga media nga mo magaupod ka mangin witness sa drug bypass operation. Yes. So kami sa K5 News FM hindi kami ang ara dira subong, lain nga grupo sang media, no, so nga nakasulod dito amo na siya ang witness sa sining drug bypass operation na K5 aron. Yes. Kay kung kami ang partner, media partner, tilabalaban kami man tong ara sa sulod hindi bala K5 aron.
Yes, nagadepende kung kaisa sa availability sang reporter sa K5 John kag nagadepende man sa kapulisan kung sinong luyag nila nga mangin partner sa ilang drug bypass operation. O, nagahulat-hulat kita sa buong sang resulta. Sini daw STL ba? Gahulat sa resulta ba? Yes. Yari na! Yes. Ang ginaangan-angan sang tanan-tanan. Pero te sige lang, amo may tiyaga gini. Basta kuno nga may tiyaga, may nilaga mo ti amo ning amon nga obligasyon mahatag sa impormasyon ti hulaton tayo kung anong matabo Okay, Pay Baron? Yes, sa K5 John. Amo na ka K5 John ang ang imutaran na rin sa sitwasyon manotes lang nagapadayon ng sigapon ng taliti kasi nagabaskog siya pero tinga rin kapulisan naton ibanderi nagabantay para sa palibot nagasecure sino nang nagapayong sang saging media si Paula na ang nagasipayong si saging ang ato niya man sa media ay kaluoy man si kay Paula sa kay kuano si sino ganing isa na si saging na lang ilang nga ginapayong daw. Si Paula kag si sino ganing isa na Duha ka mga babae na balaw? Daw taga-action radio man na. Yes, kay K5 John. Ahay, ate sige lang amo ginang trabaho sa media kun forming kun payong-payo na ni kamo saging da. Si Kwan Galio, si ay ang kuwan ka nagbabay na ng suko, ginulat pa. May suko? Ay, nano nga may suko ako. Ay, nano ni? Kasi sa monitor din lang. Okay, lang. Kaya daw may suko, kuno ginahulat ng may gaso. Nga may ginahulat nga taga-suko. Abo dag. Ang hindi bala dapat kay drug bypass operation ni way niya suko dapat nga makadto hindi bala? Yes. Kung may suko tila na yang istorya kang K5 John. Gani man kung may suko ya butsingon may mga natabo to sulod. Amo guro tong gintiabaw sang asawa. Yes, posible nagkordam ining asawa. Iti pagbati to sang lagabong o lupok ka K5 John, ay tinagsabaw siya. Ka K5 John. Ara taga SWAT babe mangkutaw nato ano to chef, kamusta to? Anong to? Dumadado sila sang ano nang ginakuha nila na bulletproof. Bulletproof man na? Yes, bulletproof vest K5 John. Masuksok sila sa bulletproof vest? Maybe. Lang ta idea ka K5 John. Tawa kung magsuksok kon pa nila. Why na. Kung hindi sila magsuksok ka K5 John. Butsingon clear ng area. Posible kay K5 John. Pero magsuksok na sila, tilabalaban daw wipa clear. Yes, posible gid sa K5 John. Ate, way man daw. Sabong ka K5 John. Ara interview abi na si Welo kuno na bala niya. Amo na kay K5 John. Mo tanan ni Kiladlawan ni kay way pamatas. Yapo sa pinakuha pag informasyon ng imo na Kiladlawan niyo. Ang mga kay K5 John. Tiwala ka sa Yapo sa information. Gani. At basik ko na stata ni Bagalaw na nga magpasilong lang. Kamo na lang anay abi, kamo na dai nga mga media interviewhan ay. Pwede mo na siguro. Pwede mo na siguro ngati. Ara sana sino na si Aldren? Siplo. Arabi interviewan naton si K5 John Kapulot may interview si mo no nakita mo to man. Ka K5 John. Okay. Tiamo ni may development. Ang development garagook na tsanta gaya isang kahulat diri puway pa sa gihapon kay K5 John. Pero ti amo ni mas mayo gurong interview ta di
Sino? Hindi ka na mo ni Saton. Tito Panta din mga abyanta. Si Aride. Si Will Abe, si Kagawad, si Municipal Councilor Will. Si Aride si SB Will Talaron. Oo. Nag-focus ang timbasa naman sa gani di halos ka tanan kagudi ka K5 John. Oo. Si SB. Kasi agod nga agad niya makakuha sang information pero titugtog sa buong K5 sa way sa gapon. Daway gid. Sad nga tumanog alas 12 na dugay-dugay. Hindi kita ka daway chance gini siguro makitaan to ang sitwasyon sa sulod. Daway gid. Ako na nagainano man to nagaheritabo ka K5 John. Okay. So sa ato sini nga mga pinalangga nga mga tagparamate na hulat kamo ha. Sige ang video sa sige ang video mo sige imo nga live sa Facebook page ta. Yes, sige ni K5 Okay, so sigihon lang ninyo pamati sa aton sining kaglantaw sa live sang Facebook page naton, then dugay-dugay mati lang kamo liwat sa radyo na maliwat yan, no? Sa aton sining pagpangalagad kay magabuhi kita na sa mga komersyal. Kung sundon tani karon laban-laban maubusan na ta sang komersyal o maubusan na ta sang oras, why pataka komersyal tapos why man development ang balita. Hindi man kamo kasulod tumong, no hindi bla? Yes, hindi makita kasulod. May police line na day. Yes, actually gani sa humanitarian consideration ng tungod gaulan, nag-over the bakod, diri sa may police line na kanya makapasilong kita diri sa may payag ka K5 John. Yes. Okay. Amo ni. Hulat na lang kita di. Oras matapos ni ka K5 John. Daw na hikap-hikap ni Will ang kwanaw ang Politprop daw may plano sang magsuksok. Aba. Sige, okay. Sige, so balikay kita dugay-dugay ha, balikon ta kada K5 aron ha. Yes, K5 John. Okay, sige. K5 John, ining update sa drug bypass operation kung sa ginapasuni ang subject nagbato sa police sa K5 John. Kag ining update sa K5 John nga durang gid sang Kalawan sang DTX Coffee Mix may kape ka na naka detox sa kapa. Kag gay na doon ni K5 Ray SPA Umalay nga palang gagid ang pumuluyo sa Banwasang Pototan. Ako naman si K5 Aaron Ripoyo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kang Kalingawan si Lumilo, number 1 na kita. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Pangapi-kapi ka mo anay da, no? Sa ato sining nga mga katapos ang media nga rada subong mga pulis naton kag mga usisiro da, no? Kapi-kapi ka mo anay da, klinika DTX Coffee Mix. Kape ka na detox ka pa. Muna isang kafe mga kaki-5 nga di hamak nga pwerte ka healthy. Mga kaki-5 nga healthy kay man may chia seeds extract powder, may ara nga ampalaya leaves extract powder kag may disugared sugarcane extract powder nga amo ang puno sang antioxidant nga nagabulig sa pag-detox sa ato sining lawas mga kaki-5. Klinika DTX Coffee Mix, nagakafe ka na naga-detox ka pa. Kalsubuman ang mga balita man ngayon batan ng buylog man nga ginadulong na sa inyo sa Kaluan sang Extend Food Supplement for Men. Ang Extend Food Supplement for Men may maka kaklabuwas ka nga nagabulig ini para sa aton mga kauturan nga mga kalalakinhan nga nagatong karo na ang ilang nga mga manoy. Basta gani gatong karo, inom sang Extend Food Supplement for Men para balik sigla ni Mrs. sa tion sang kagabihon. Ngaton nga oras, alas 11:22. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musik. Mga ka-T5, daw kadasig lang sang tiyempo. Daw kaangay sa isa ka baga nga amat-amat nga nagasigrap hasta nga nagadako kag nagkalayo. 3 taong haghatid ng serbisyong totoo at may puso sa bawat Ilonggo. Ngayong taon, hindi tayo nagpahuli sa pagkalat ng mga naglalakihang mga balita at kaganapan. Inihatid din natin ang kampiyon na serbisyo publiko at kasiyahan sa Iloilo. Sa information nga nakuha natin inisyal, pumato siya, no? Siyang nagpakilala ang pulisya na isa sa ka-pulis. Naginalantaw, pagpangimon ang motibo sang krimen.
10 pamilya na ang ating nabigyan ng tulong sa ating corporate social responsibility na kampyon na serbisyo. Okay, ito. Tama ako na eh. Hindi ako na ka... Ano? Wala na ba? Tabos ako na. Luha ako. Sabi mo naman, Pasko. Ngayon na, kadaan ako na. Sadya ko nga kabato na ako na. Daw, happy birthday. Sana malala ko na Pasko. Diin man kami dalon sa amon pagpanakaton, ang amon tagipusoon sa pagserbisyo sa syudad kag probinsya sang Iloilo, magapadayon. Di namin kayo iiwanan. Tuloy-tuloy ang kasiyahan dahil kayo ang aming lakas at inspirasyon. Din tayo sa pagbibigay ng sorpresa sa mga kasintahan sa ating Valentine's Day Special. Ari na subong diri sa studio ang aton na lucky couple sa aton nga Valentine's Special K5 Feb EB. Upod naton diri subong si Ma'am Alexa and si Sir Jude. Good afternoon. May ara kita dira sang flower bouquet. May ara man kita dira sang gift from Clinica di Alternativo Medicina and Wellness Center. After sina syempre of course ang aton nga prize tumataginting na 5,000 pesos. Noong Marso, inilunsad natin ang kauna-unahang bloodletting activity kung saan mahigit sa 500 na blood donors mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno at ating mga tagahanga ang nakilahok sa kampyon na dugo para sa kapwa ko, kasama ang Philippine Red Cross Iloilo. Kampyon sa serbisyo, dugo para sa kapwa ko. Halin sa aton pagulokdanay bilang inyo kabandera, subong nangin ka K5, salamat gid nga madamo. Sa inyo ginpabaskog, kagin painit nga pagsuporta, kag pagsali. Nagbago man sa pandinig ng mga Ilonggo, pero ang serbisyong may tatak puso ay nananatiling gabay ng himpilang nagbibigay saya at pag-asa. Binuksan din natin ang pagpapakitang gilas ng talento ng mga kabataang Ilonggo pagdating sa sayawan sa K5 Dance Showdown Competition 2024. Noong Mother's Day, isang nanay naman ang ating pinasaya dahil sa ating handog na regalo para sa Mother's Day Special. Anong mambal mo sa K5 News FM Iloilo? Salamat kit inyo tanan. Happy Mother's Day. Yeah. Mag-inap mga nanay. Nagapamatuod lang ini nga bisan sa 3 palang katuig nga pagpangalagad sang kampyon nga istasyon. Nagbunga ini sang kampyon nga pagpalangga sa inyo mga tagipusoon. Ang karangalang ito ay alay namin sa inyo, mga kabandera namin noon, ka K5 na namin ngayon. Halin sa gamay ko, gusto ko gid magkanto ko sa Disneyland. And because of Doc, nalabot ako nag-free. Mahigit 500 na tao mula sa iba't ibang barangay din ang nabigyan natin ng tulong at saya mula sa birthday special ng ating CEO na si Doc Ramil Uy nitong Mayo at noong nakaraang taon.
Nagbigay din tayo ng saya at tuwa sa ating mga toda sa ating programang Ka-K5, Kaligawan sa Karsada. Mula sa simpleng tagapanginig ng ating mga balita at programa, sila ang nagsilbing katuwang natin sa paghagilap ng mga balita at pagbibigay ng tulong sa ating mga kababayan. Sila ang ating mga taxi patrollers, WVTC Patrollers, K5 News FM Fans Club International, at K5 Solid Supporters. Ano man nga pagtilaw kung pagpanghangkat ang aton ginagyan, wala siya makatublag sa pangalan nga madugay na naton nga gintukod. Daw kasubong sang isa ka ayahay nga nagatindog sa mutlak sang adlaw tungod ang aton prinsipyo, dedikasyon, kag integridad ang magapabilin pila man katuig ang magaligad bilang inyo matudtuod nga ka K5. We will be keeping the fire burning through the years. Dahil dito, hindi mapagkaila na sa lahat pa rin ng FM stations sa Iloilo, tayo ang nangunguna sa ating social media pages. Noong nakaraang taon, sa isinagawang survey ng Kantar Media, mula sa pang-apat na pwesto, nasungkit natin ang pangalawang pwesto sa most listened FM radio stations in Iloilo City. Sa ating isinasagawang in-house survey, tayo din ang mas pinapakinggan na himpilan pagdating sa FM band. Asahan ninyo ang aming mas pinainit na serbisyo publiko dahil isang malaking karangalan na kayo ang aming pagsilbihan, mga ka-K5. Ang ginpangluthang mga ka-K5 sa aton siya nga mga kulturan. Butsoy! Hindi ka na maganda sa Lodya! Aton na yung teritoryo mo! Aton teritoryo, gawon nyo! Kaya pang bunyak, kung siya kapang kasal man siya ngaway sa authority. Nagbabagang pagbabalita, lumiliyab na pagsusumikap at umaapoy na pagbibigay ng tunay at tapat na serbisyo publiko. Mula noon hanggang ngayon, maraming salamat, mga ka-K5. Para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko, kagalingawan sa Iloilo. Pantera noon, K5 News FM na ngayon, keeping the fire burning through the years. Bugtauron, magbararango na kamo, magpararigos na kamo. Sabi mo ginabat yan naman na? Oo, sabi ko mati, sa kakadlaw lang ganyan ako nga ako lang ang asawa. Ako galit si Joseph Intila, K5 at Volunteers Taxi Patrollers, nag-start sa Barangay Banuyaw, La Paz, Iloilo City. Pero may nga nagpamati adwadlaw sa K5 News FM Iloilo 88.7. Isa doon naluoy na ko sa ngakon nga speaker sa taxi kay wala unta sa iya nga uwang sa pagpatukar sa programa sa K5 News FM hasta sa pagtulog. Bisan sa damgo gani namon Isa sa matripon kami ka Suryana kami nga Mex, damgo ko mo ni Mex so pamatsaga ko duga field reporter man ko mo. Pero wala man imposible. Oo. Daw na namian ako kay ginaknalit ko bala nila nga ano kagali ang K5 News FM volunteers kagali. Bako isa ako sa mga volunteers bilang taxi patrollers. Balabaw mayo gida nunoy kay nakasulod ikaw. Pero isa mga cry ang mga lingwahe lang hindi ko abi kabalogin mag-cry. Pero manami bala sa Balasagon. Kay bisan diin ka. Once ang balaan nila nga ara ka sa K5 News FM. Naknalit ka gid nila. Sa liwat ako gali si Joseph Intila,
taxi patrollers ang K5 News FM 88.7 Iloilo. Kampiyon sa balita. So, ang na-excite gid sa akon kada bumati kada bulan is ang papremyo gid nila. Wherein nga amo gid ang ga-excite kami kay kung magkirimit ang mga pao namon diri, ma'am, open na ang radyo, ma'am, tunuga gid, ma'am, i-connect sa amo ni siya, ma'am, sa connect sa amo kato, ma'am. Ay, mamati gid kami. Ay, ma'am, nagdaog ako. Present, present. Gamawa kami na. So, naga-banding-banding kami tungod sa sina nga senaryo. Ako gali si Sheena May Pagulong Novelonio, nagaobra diri sa Western Visayas Transport Cooperative as a table in charge. Sa mga balita, syempre, ang WBTC kaupod yung idira perme. Ang nagakalatabo sa Dalanon, updated kami kung ano nagakalatabo dira dampe sa kung ang sa diin nga area ang may mga traffic, may mga disgrasya, kagi makapulot man sa amon sang ay okay sa amon nga time, sa amon nga time ma-adjust namon ang time sang both side driver pa kag ang amon ma'am nga pwede namon ma-adjust sila sa ilang nga pag-limit sa amon. Kag isa pa gid ang K5 nagabuli gid sa amon diri sa WBTC para nga ma-encourage ang amon nga mga driver kag pao nga mag-strive hard pagid sa ilang nga pandabaho. Hay may mga puntos na sila nga makuha mo men sir mo sa kada post nila sa mga senaryo sa Dalanon, may point sila nga mabuol kung we're in nga kada bulan ay ma'am nanalo ako ma'am kamo na sila, and then kung kape na siya o kung ano nakahatag ang K5 sang isa ka way para nga magbanding kami kay ang mga kape, mga kwarta nga nadagan nila ginatipon na nila, ma'am share tayo dito ma'am, mga pikita, mamahaw kita, gabakal sila sa mga pizza. So ang K5 ga-help man sa amon wherein nga mag-broadcast sa isa ka namon. Sa liwat, ako si Sheena May Pagulong Novelonio, nag-aobra diri sa WBTC, hambal nga ang K5 or ang 88.7 K5 News FM kaupod kag kampiyon. Aporo de los Pueblos no nananamian na sila kaya kay Sir Reka kay Sir Teja kay namin na sila nga duwaya o po doon magasagad ka kwan sa komentaryo sa ilang nga programa. Ako si Ninita del Prado, taga Black 5 si Nikway Lapos, 68 years old, number 1 giguguro nga kwan sang K5 sang una Radyo Bandera. Gusto po ang K5 88.7 na. Ano gid ko, sympathizer gid ko guro masyado sang K5 ya kay alin sang 2022 hasta subong ya K5 ko. Pagbugtaw ko pa lang nga sagaya. Bala nak mga kikaingod na mo na basta kay matunog ang radyo ko. Tapos sa mga produkto ni Dr. Ramil, naga-maintenance ko sang D3 Bio kag DTX kay nagamanas ang TL ko. Bisan naga-obra ko na yan. Nagayuhom ako na bala. Ang bala ng tao, yan lain magkayahutok basta ka nagakadlaw lang kuya. Mamla bisan ng mga katigado man sang pangaboy pero at least may makabuin-buin sang stress ang hamon nga makapamati ka sa K5 ba. Basta ganda na dahil radyo ko lipay na po na ya. Namiyan ko sa estasyonan kuya mo. Bisan sino na dahil makatandog na radyo ko sa sulod. Ako sa liwat si Ninita del Prado. Solid nga taga K5 88.7 kampiyon. K5 News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! K5 Night Watch. June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Pabalik na mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangalaga ng aton nga oras karon. Nakalabor kita sa 38 minutos na nakaligad sa alas 11. Balikonta patrol tabi kay daw may developmento. Kinagili kinanglan suko to
Suko siguro pwede. Suko man. Kita yung suko to nga, ano, ginasuko man ang shabu. May latest kita development ng report informasyon ng suspect ng subject bla. Namati ko doon pa nakapalagyo pa. Check the patrol with K5 Aaron Lloyd Rifuyo. K5 Aaron, go ahead. K5 John. Oo. Te? Update na rin nagtahaw ng Tarite. Te? Ginukas ng police line. Kag ti lugahulat man takagapon sa lawag sang STL. Kag ti way mo sa gapon sang update rin dugang information niya makuha kita. Nagtahap na ang Talithe. Ginkakas naman ang police line. Yes. Nagtahaw naman ang Talithe. Kag nagtahaw naman ang paghibi sang asawa. Yes. Why na? Why nakikita John? Pati ang subject, why naman? Yes. Report informasyon nakapalag. Dang mate tangan na kuha ng informasyon na nakapalagyo ko no. Yes, based man din sa information sa K5 John. So nakaplug yung subject no. Nakaplagyo gani. Di pa suko pa kamo. Kaya kuan mo rin nagkasirit magalitong subjekto. Yes. Report informasyon, sige ang inventory subong sa balay. Sige inventory sa balay. Ti dapat mapahanugot na mahambalan na to ng pulis na ton. Pahanugutin na makikadto to kay why naman ganitong subjekto. Lagyon man dito. Di pa swat pa kamo ha. Gali kay makapalagyo man gali ha. So mo nang latest nga balita, pa-confirm abi naton palagyoy man sir. I-check na diri sa mga pulis naton. Bebe. Naton sir, lagyog le. Sige be. Are diri kay Soriana ito diri kay Fern. Okay. Lag yung subject. Lagyo. Are kay Fern John. Nagpalag. Pamangkutan kita. Kung nakaplagyo man lang subject, hindi ko makita. Pag grabe nga preparasyon sa pulis naton mo. Di pa bull cutter. May bull cutter, may mga battering ram. Grabe ang pag-secure diri sa palibot. Pati mga suba or sapa diri gin pangbantayan. Gin panglibutan man. Tapos nakaplagyo ko no, ginapasunit nakaplagyo. Te, ano ko no? Huwag kita sang may makuhaan pa rin sa information. Wala pa sang may makasiling. Nya sir, pwede ka mo to katika. Pero dili lang ka mo antad na nga na yun. Pwede mo natin makita nyo kung anong ganyan na inventory. Do wala pa so, parang mo na mabatian ka K5 John. Why good? Do, ari lang nagtahaw na ang tawag sina. Nagtahaw na ang Talite. Kuwari lang takyapon dili ka K5 John. Okay, na rin yan. Iwan na may nagurutan sana. Ari si Cap George. Ari si Cap George. Kapitan, barangay kapitan. Sige be. Tingog ng Cap. Kanto kang bala. Anong year siya nag-surrender? 2016. Wala makita nagkulang sina sa ano sa ila. Sino galing nga nag-subject up? Ang mga ganyan hindi ko mag as alleged si Mike, certain Mike. Kung siya gid man ang target sinadi. At ang mga ginambal kung ano siya may utod sa kunong gindakot sa unahan? Yun na ano patay. Pag na-mention mong na-drug surrender rin siya, ano siya nakagawa? Bargaining. Hindi na siya, kwata siya mo natukhang lang doon lang 2016. 2016. So, pero anong background din sa barangay mo ka? Strapokse? Mo na ito na nagamit sila sa duga Wala man ta nagkulang sila sang kada patawag namang badak meeting, may random drug test. Pero ang operation sa police natin, drug balbas mo ba silingan ginabakla na siya, kabaligya siya?
sa subong niya nga operation, gintawagan ako kabila, may program kami ito sa Kwan, sa Barangay Hall. Kay opening salvo sa palabutan ng mga piyesta. Wala ko dito pag-ulan, wala saan kita dito. Kung kay nari man ko diga. Kaya nakabuhat pag panay nakato sila? Pag lupukara ko da sakya ko. Pero ay kita permission ko nang pag dito ko nakalin sa sulod kita naman siguro pinaka kay nabala kundi gin pasuksukan kita kay tuyo nga tunta ni manegosyar si Colonel John. Si Pres Colonel Biani Rasalan kung ano siyang statement na ang sa ginpatigayon na. Okay. Bypass operation. Sige. Okay. Yaman na kayo sa iyagin ang confirmation. Kaya nga nakapalagyo itong subjecto. Yes sir, anong sitwasyon ito? Okay lang po. Nag-resort tayo kanina sa last option. Base dun sa info na akala natin, nandun pa yung suspect natin. At eventually during the clearing operations, hindi na natin inabutan yung gunman at saka yung subject of the bypass operation. So duwagin sila wala to sa? Wala. So ano possible exit point, sir? Malamang nag-take advantage sila dun sa dilim sa likod. Although may tropa tayo sa likod, may tubo kasi dun sa likod, madilim masukan. Ang posibleng gamit, na-recover? Wala, hindi namin na-recover yun. Base dun sa kanina, kasi kasama ko dun nung nag-declare ng clear yung SWAT natin, pumasok ako sa loob. Kamusta sir ang police natin na Yan yung pupuntahan ko pa ngayon. So, actually kaya ongoing yung inventory doon. Pupunta ako doon sa hospital para i-check yung personnel natin kung anong kalagayan niya. Sir, ano kalawig ang negosasyon? Hindi ko alam yung oras ko na, pero matagal. In-exhaust natin lahat. Pinagsalita natin si Kapitan, pinagsalita natin yung asawa, pinagsalita natin yung nag-blows. Yung last kanina si Mayor. Yung kaibigan. Walang kasabat kanina doon sa... So meaning, wala na kasabat, nakapalagyo na sila? Yan ang ano natin, nakalabas sila. Sir, ano po yung mga recoveries natin doon, sir? Tanungin nyo lang siguro mamaya at gagawa naman kami ng final report. Na-identify sa ito sinong paputok na sugat sa pulis ko natin? Yan yung tatanungin natin kanina doon sa yun yung magiging tanong ko mamaya doon sa personnel natin kung okay na siya tanongin mamaya. At eventually, kasama siya doon sa, yung target kasi ng bypass kanina is 2. And then yung shooter hindi natin ma-determine sa ngayon, hindi ko ma-confirm kung yun yung sinasabi natin isa doon sa subject of the... Pangalan sir ng mga subject sir? So, kanina, si Alias Mike lang yung nakita ko kanina doon na tinatanong. Ang isa sir? Kalimutan ko na yung... Sir, pagkatapos ng kaninang pagbaril sa tropa natin, hindi natin na-coordinate yung area so that hindi natin nakaalis ito mo sa... nung kasing kanina yung tropa, nung nagkaroon ng bypass at nung papasok siya doon sa bahay, pagsipa ng pinto, may nagpaputok. So eventually, nakita nung natin ng pulis natin kasi sumigaw na may baril sa kagranada. So yung tropa natin, pagkaganon naman, ang tendency pagkaganon is you seek cover and you seek safety first kasi granada ngayon sa baril. Sir, ano po yung kasasaban natin sa mga subject natin, sir? Actually, na-consummate naman yung bypass. Okay. Nakuha naman ng operatives yung busher buyer natin na nasa kamay naman niya yung item. Sir, ang gahol dito kayo na nabagka naman, pero linopok ko, sir. Ano po? Yung mga narinig kanina, sir, yung pinasok niyo yung bahay. Hindi ko putok yun. Yung sa akin po yun. Yung ginamit mo, kumabit sila ng battering gram. Okay. Sir, ano sir yung gamit? Battering gram po. Yung use for, yung bakal na pangbasag sa pinto para makapasok. Ano sir na recover sa loob, sir? Ongoing pa kasi yung inventory, so hindi ko masagot yung exact na recovery. Colonel, bago pa natin na-cordon yung area, ibig sabihin naka-exit na itong mga subject, yung mga suspect? May tendency na before na ma-cordon yung area kasi hindi naman marami itong operatives natin na safe. So, nasa 7 to 10 lang naman yung operatives natin. So, at nakita nyo naman itong lugar, medyo malayo, tumakbo pa yung tropa natin.
pasaklulo ng natin ng pasaklulo tayo ng SWAT. At the same time, because of the information nga mayroong granada, nagtawag tayo ng EOD. Sir, yung bahay ba, may ilaw sa loob? O kanina, pagdating ko, may ilaw na eh. So, hanggang ngayon, may ilaw. So, sa 2 oras, may get na negosasyon natin, hindi natin alam pala na may tao sa loob? Hindi kami sure kasi. Kasi pati yung family, tinatanong namin kung nandun na wala, hindi masagot. Pinapasok ba natin yung asawa? Kasi kinuha niyo yung asawa dito sa labas. Hindi. Pinapasok niyo? Pinagamitan namin siya ng megaphone. So, to convince, if possible, kung nandun yung asawa niya, to peacefully surrender. Sir, itong police corporal na operative na natamaan, sir, nung gunshot wound, sir, ano yung tasking niya during the operation? Is he the pusher buyer? Hindi siya pusher buyer. Kasama siya dun sa security. Parang backup, sir. Backup. Sir, knowing na ganito yung sitwasyon ng area, is it possible na nandito sa paligid lang yung gunman tsaka yung subject? Oo, kasi kilala naman dito sa lugar. Malamang nandito lang kasi makita nyo naman itong terrain. Tago lang sa mga pilapil dyan o sa mga kahoy, hindi na natin makikita. Pero klaro niya natin, sir, kanina siya, nahuli na sana yung... Kifab John. Sa Ilocos Dri sa chief. Sa chief gid sang Provincial Drug Enforcement Unit. Okay. Ang aton sini subject mo si alias Mike. Kila edad ni Mike? Yes, more or less 50 years old, taga diri sa may Barangay Trapichi, Oton, Iloilo. Ang police na to, sir, sino to? Pwede ito ma-identify siya? Yes, ang aton police na si Corporal Gilbert Pingaya. Anong sumadya, sir? According sa pinaka-latest nga medical bulletin ni Gilbert, bali daw may igo, dari siya yata. Dari no. So more or less daw, hindi natin ma-certain kung 4 or 5 pellets, no? So, 12 gauge? Yes, so ano, pag na ito mapatpat, sir, kung ano natabo ito kaina, pag materialize ang bypass? Yes, kainan, nag-transaction kita, no? Early pa lang, kainan, mga 3 p.m. Sige na amon monitor, negotiate sang ato transaction. So kaya na mga 7:20 na materialize ang among transaction, mga diri nga areas in consideration sang sang isa ka 3 grams nga suspected siya in consideration sang 12,000 pesos. Isa lang ni sir ang subject, sir, no? Or duha? Actually, duha ang among coordinated, no? Nga subject sa ato nga Philippine Drug Enforcement Agency. But ang aton main subject diri amon nga ang si alias Mike Pitt. Gusto lang isa, sir? Yes, ang iaupod, no? Hindi nga ito nanay pag-ingandan, tangod na padayan, sini ang ato nga person operation sa kansa. Yes, ang natira. Ano relation niya ni sir? Relative sining aton nga pan. Sa doon na tabo sa ng paglalupok na nalukpan ng pulis ta. Na-materialize ang aton transaction dito malapit sa entrance ng balay. Then, actually na-effect ng arrest. Pag-effect ng arrest, na-notice ang aton operatiba nga nagasundanay nga may tao pagit sa sulod. So pag sulod sa sa balay, dira pa lang sa pertahan, kaduha nga push ni Corporal Lingaya, sumigabong na ang armas, amo to kag naigo ini siya sa butlon. So sirado ang balay, sir, pag open niya dito na nagkalupok? Hindi, bali pag naka-open. So pag daw anay na materialize nakuha ng subject, din na spotted ang dumalagan sa sulod, ginagas na Lingaya, kag gin-push. Gali may armas, gali ang ikaduhan natin nga suspect. Ang man alin sa sulod ng balay? Yes, sir. Kanas lagi ko balay? Yes, sir. Ang recovery sa subong? Ang atong recovery amuning atong transaction nga 3 grams, may standard drug price nga 12,000 pesos, kag ang shot shell, no? Or ang fired shell, no? Nga na-recover naton dito sa may sulod sang balay. Sir, going back, wala kayo na sa natabo sa pagtiro sa pulis. After sa natiruhan, ang lalaki itong araw sa sulod, din siya nagbakanto sa likod? Yes, actually, sang bamo na dugayan, kami kagin sa parnamon ang amon upod, no? Abang may duha kita or tatlo kita ka pulis nga nabilin, but hindi man ka penetrate ang security ginauna naton eh. Kay pag igo ni Gilbert, nagasinggit siya nga withdraw kay may armas ka granada. So wounded na siya, nagdalagan gin sa parnamon na nagkagin papanaog. So ang likod dito gali sa nga portion kay hindi naton ang likod dito nga may open nga gamay nga portion sa kilid. So dito nakalumpat ang possibly ang isa, tapos ang duha siguro pag
pagbutungay na kay tinadakop na ning isa mo. So diriguro nag-agi ning isa sa main entrance. So ang balay sir nga gitiniran niya na identify kay sino ni? Yes, iya gid sang aton subject. Sino po dyan ni sir nga nag-istada? Kay na pagsulod naton ang kwan pag sa transaksyon kita duhan ni tapos may mga kabataan. Anong background din isang subject sir? Ang subject naton is kwan ini siya drug surrender diri sa may barangay Trapiche monitor man sa aton nga barangay official. But consistent man ang kwan sa gihapon ang pagbaligya niya. Actually ang mga neighboring towns diri pa na di nagasagob sa yadad kaina ante siya naton gin transaction nagwa ini siya kag nagkuha pa gid sang kwan sang mga supply niya para ibaligya kay boss or this coming days fiesta diri sa Metro Piche. So bago ang stocks niya. Yes, so. Paano sir nakita ang Granada sir? Kaya sino nakita? Sa kwan sa ganman nakita mismo ni Corporal Lingaya nga kay siyang nagatubang mo pag dakop sang duwa nagsulod si Gilbert kay nakita yang may tawo nga ginrush pa so dito natabo ang kwan ang pagtiro sini sa iya. So pagluwas sir sa shotgun may granada pa siyang. Yes, so positive ang granada kay it was relayed by the confidential asset. Si alias Mike Major nga way na to makuha ho. Kaya na-consummate naman ang Yes, amo to kaina no. Bali pag consummate pagsulod ni Gilbert sigabong dayon. So ginsapar namon si Gilbert nga madala sa kwan sa hospital. Kag kapimpa nagsinggit siya nga may igo siya at the same time. Nagsinggit siya nga withdraw kay may armas kag granada ang atong ginaatubang. So that is why nag-withdraw ang tropa given secure ang kaugalingon kag hingagaw namon dala si Corporal Lingaya. Ano gani sa recoveries ni what sa sunod sir? So recoveries nato ang atong transaction nga 3 grams. In consideration sang 12,000 pesos by bust money kag ang hard shell. Ang granada wala na nato makuha. During the casing and surveillance, sir, na-monitor nga may armas din mo? Yes, so it was relayed by the confidential asset. Ang lugar nga ni sir, iya gini nga teritoryo? Yes, so pamilya ang palibot. Musulingon ni John tentang ginadala niyo sa ospital ng podyo nga na truan, naka-exit na yung duwa nga ina? Yes, although may tropa kita diri nga na bilin kay nang tatlo. However, naton mo-secure dito ang quantity ang iba naton nga tropa nagbululig nga mahingagaw si Gilbert de la Sos. Hindi namon makita kung digid ang ego niya, kung serious ang ego o kung minor lang. Nakabig niya sir nga arm and dangerous. Yes, precisely. Dito man ko. Okay. May sa likod pa gini or may mas mataas or boss kining si Mike sir o kung duma sila? Aron kung nakuha naton tani ang subject naton na ma-TI naton kag mabalaan naton kung sino ang sa likod pag ginakuhaan niya diri sa Banwasang Uton. Pero pangayaw ni siya sir ang subject. No, tumandok kan siya pali drug surrender ina diri siya sa may barangay Papiche. Medyo halos sa sobra do ka oras sa negosasyon nga mapasurrender sila pero wala gid sila sa sulod. Yes, tama ina bali ginsiguro sang aton nga operatiba kag sa aton nga provincial office nga ma-secure ang lugar bago kami mag-inventory kay na consummate ang transaction. So that is why hindi kita maka-transaction kay dapat on-site ang aton nga inventory sa area. So that is why pasiguro na isang aton nga aton nga provincial director nga iya siguraduhon nga wala sang harm no sa sulod sang balay sa atong subject. If ever kayo na sir nga ang suspect sa sunod, ipatuman yung maximum tolerance sir? Yes, precisely. Amo man ang naginahimo nato no. Basta wala na sang resistance sa aton sini nga mga suspitsado ginatreat naton sila fair. So bali sir kaina so pang nag-ano lang SWAT naton wala gali ang duha sa mga subject. Hindi naton ma-certain nga wala o kontra no. It's because motong sulito na pagkina nag-withdraw kita para sa parang that although nga may police kita nagpabilin diri sa area at amo na gani nga ginasiguro naton ang tanan no. Gina-anticipate naton nga base ara but siyempre kay nakita nag-investigate kita sa likod may nag-relay na may isa nga nakapalagyo sa duwa. Sir, wala kami bala kapalapit dito gid mismo sa balay kay siyempre bari kami dito sa police line. Anong sitwasyon dito kaina? Ara ka mo sagwa nga negotiate abi sa sulod singgit or naghambal sa ila siradong balay gid ni? Yes, oo. Siyempre kinasecure pa ng tagsa may nag-negotiate family ang ating provincial director sa Rasalan si Mayor pag ang immediate family. So kuha naman ang tanan-tanan nga para mag-surrender siya. Ano mo kay wala dada siya sa area. Close gid balay kay na. Open siya. Open. Kung anong inabta namon pag sulod sa aton nga SWAT, amo to ang naka-open ang pirtahan
But ang sa likod nga din palagyuhan to sang posible ang gunman. Amo tong nahapay na ang father dito sa likod. Sa cyclone. Pag linagapok to kayo na bala sir, antes mo naka-inventory, ano po? Ano pa pagsulod sa aton nga pag abot ninyo dito sa pagsulod ninyo to, wala na to yan si alias Mike, ang pakaisa niya. Ano din gamit? Ito sir man nga tunog-tunog ito ang nagapok. May mga gamit ang aton nga SWAT na ginagamit na. Wala nakapalupok sir? Wala na. Pero possible sir nga samtang wala pa kamudla nakasulod, dito pa ya ang subject na si Mike tapos gina-negotiate mo pa. Possibly paghalin ginamon no. Ba mo nakuha na siya sa tropa mo. Nakuha na siya, nadakta na siya. So, ginsapar namon si Linggaya nga madala sa hospital. So, possibly pag-withdraw, nagkaran-karan na kay nagsinggit si Linggaya nga may granada pag armas. So, matuway na namon kay nagrambula na mo. So, may mga kabataan pabalaan sa sulod. Medyo na naging tiro siya. Ano naging gamit? So, ang recovery natin is fired shell, no? So, compatible sa 12 gauge homemade. Yes, possibly. Kung siya sa kapag na police tropa? Yes, okay na siya. Ano nga po name sir? Si Police Corporal Gilbert Ingaya. Gilbert sa PD? Yes, sir. Pila ni dati ni sir? Medyo, thank you. Salamat. More or less from third. Okay. Kay Baron? Kay John. Okay. Sige. Kodo kumpleto naman. Kumpleto na. Kay John. Oo. Yes. Kumpleto na. Kodo kumpleto naman kay Baron. Nabatian naton si Police Major Dilima ang atri sa iyang pahayag no na tuhoy diri sa ginapasunin nagbato ang ining subject nila sa drug bypass operation kay tinapilasan diri si Police Corporal Gilbert Ingaya ginabanta 30 anyos ang edad kay 5 June. So far ang police niya naman sa establish ang kondisyon sa kay 5 June kay tipadayon diri sa nga ginabulong sa ospital kay 5 June. Okay. Sige kay 5 June ang ining update nga durong sa Kalawan sa nga extend food supplement for men sa ranggit nga nagpabastog sa nga kay Mister kay nagapanami man sa nga blood circulation nga nagapahilway man sa nga baratian sa aton nga korason. Kag ni kay 5 Ray SPA Umalay nga parang ginapabuluyo sa Banwa Sampototan. Kagikan diri sa may Banwa Sampototan ako naman si K5 Aaron Repoyo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, number 1 na kita. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Timing gid ba? Way naman kita chimpo di sa ato sila nga pagpangaraga dati boss naman no? May mga balita patatani nga pagkakwaon nalit sa mga reporters sa galing ulang-alan gi chimpo to, no? Mga kaki 5T sa boss na lang no? Ano no? Okay. Ang ano to? Yeah. Alang-alan naman ta chimpo sa ato sila nga pagpangalaga do, kita na kita boss no? Diri sa ato sila nga pagpangalaga da mga kaki 5. Kay ang report patani ni K5 Jenny kag ni K5 Alex no? May panawagan pagali kita tuod so narigila nga kay may importante gali kita nga panawagan no Ario gin-send diri sa aton no ari ang malam ngalan niya si Cristina Parcon Subirano alias Lourdes katapusan ining kita ang iyang kwan no mga ka-K5 ari diri ang iya sining panawagan no pahibalo diri sa ato sining mga ang mga kauturan ang iya sining ngalan amo si Cristina Parcon Subirano alias Lourdes 71 years old taga barangay Kaingin Lapas ini siya nadula ini siya alas 8 sang aga kag ang katapusan ko nakita sa iya sa may Lapas Plaza ang iya nga bayo mga ka-K5 sa katapusan ang pagkita sa iya ini siya ang naka-light green no so base kung sino nakakilala sino siya nakakita sino sa iya palayo lang i-report sa police station ilabi na gid mga ka-K5 diri sa may distrito sang Lapas no kay taga barangay Kaingin ini siya sa distrito sang Lapas. Ayos. Wala sige. Way na kita tiyempo mga K5 diri sa ato sila nga pagpangalagad. Sa ngalan sang bilog nga puwersa sang K5 News FM Iloilo. Ako naman yung ka-K5 June Aluhado Kapulot para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, number 1 na kita
K5 News FM. Ang himpilan na pinagkakat